Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalikad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Oktubre 11, tuig 2023. Kagkaroon sa aton sa Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 75 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapangunang mga balita, mas sobra 90 ka mga violator na records ang PRO6 nga naglapas ang election gun ban. Ginapahayag bata sa barangay opisyal na dakpan sa bypass na operation sa Panuasang Leganes. Department of Public Works and Highways Regional Office 6 nagapangayos ang ligwa sa pagbukas ng hibawan na flyover sa Oktubre 15. Sa malipot nga pulong hindi madayon. Dugang pa nga mga balita, Iloilo City Police Office ginaathag nga ang 28 ka mga grupo sang pamatanon nga ilagi na monitor nga nagarambol, masaming nga nagarambol sa syudad, hindi kruya literal nga criminal gang. Muni matalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sininga pagkapangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo tamar, kahina ang inyo sininga mga kalendaryo kay man sa Nobyembre 18, mga barigayin kita sa dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Iniiyang ginlunsyar sa Bombo Radio Philippines, kaupon ang Filipino Red Cross bilang pagtuman sa pangako para sa ikayos ang komunidad. Kag ini nga programa ang makabing isa ka mapuslano nga milestone nga liwat bagarang kada matapos ang temporaryo nga paguntat tabangod man sa COVID-19 pandemic. Sa liwat nga pagbuligay sa Philippine Red Cross, ang Bombo Radio Philippines ang nakatutok sa pagpalapdag sa espiritu sa voluntaryo nga donasyon sang dugo sa 24 key cities kung saan mayara sang 31 ka mga fully digitalized sa Bombo Radio kag Star FM stations sa bilog sininga pungsod para sa one-day event nga dugong Bombo 2023. Dugang nga mga impormasyon, detalye sang mga balita, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame oil nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Oktubre 11, taong 2023 at mga kabombat kay Star Nation sa ating Christmas countdown, 75 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa una ng ating mga balita, ang Department of Foreign Affairs nagpaabot na pakikiramay sa mga pamilya ng namatay na 2 Pilipino sa Israel. 51 Pilipino naman sa Gaza, humiling na ma-repatriate dahil sa banta sa kanilang seguridad ayon yan sa Philippine Envoy to Jordan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman tiniyak ang malakas na relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Uganda. Habang ang 10.7 billion pesos halaga naman ang proposed budget ng Office of the President, aprobado na sa Senado sa loob lamang ng 20 minuto. Ang Department of Agriculture tiniyak na sapat ang supply ng manok at bigas hanggang sa katapusan ng taon. At sa ating international news, ang Estados Unidos nakikipag-ugnay na sa Israel at Egypt para sa ligtas na paglikas sa mga sibilyang naipit sa gera sa Gaza. Sa ating sports balita, Pinoy Wushu athlete na si Giovanni Moses Lim nasungkit ang gintong medalya sa 9th World Kung Fu Championship sa China. At live nationwide via satellite, dumakot tayo sa ating mga balita. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na umabot na sa 2 Pilipino ang namatay na sa nagpapatuloy na gera sa pagitan ng Palestinian militant sa Hamas at sa Israel. Sa isang post online, sinabi ni Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na mariin nilang kinondena ang pagkakapatay ng 2 Pilipino at lahat ng mga gawaing pang-terorismo. Gayun na rin ang kaharasan na bunga ng ginawang aksyon ng Hamas sa bansang Israel. Sinabi ng opisyal na nakahanda ang Pilipinas na makapagtulungan sa ibang bansa upang magkaroon ng pangmatagalang solusyon upang hindi pagkakaintindihan ng 2 bansa. Hindi na rin nagbigay pa ng iba pang detalye si Manalo tungkol sa mga nasawing Pilipino. Samantalang mga kabombat kay Star Nation, una narito ay inanunsyo na ng ahensya na nasa 6 na mga Pilipino pa rin ang naiulat na nawawala sa naturang bansa nang magsimula ang gera sa lugar. Ayon naman sa Overseas Workers Welfare Administration, 2 Pilipino ang nagpapagaling matapos injured dahil sa pag-atake ng Hamas. Samantala nangako naman si Manalo na magpapatuloy ang gobyerno ng Pilipinas sa pagbibigay ng tulong sa lahat ng mga apektadong mga Pilipino sa Israel at gayon na rin sa Palestine. Batay sa datos, aabot sa 30,000 na mga manggagawang Pilipino ang nananatili sa Israel habang nasa 167 naman ang nasa Gaza Strip. Iminukahin na rin ng naturang kagawaran kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itaas sa Alert Level 3 ang Gaza Strip upang makapagpatupad ang Pilipinas ng voluntary evacuation sa lugar. Una namang sinabi ng Department of Migrant Workers na sa tamang panahon ay sisimulan na nila ng pag-asagawa ng repatriation sa Israel para sa mga Pilipinong gustong bumalik sa ating bansa.
Samantala, sa dagdag pang mga balita ay nagpaabot naman ngayon ang pakikiramay ang Embahada ng Israel sa Pilipinas. Ito ay kasunod ng ginawang kumpirmasyon ng Department of Foreign Affairs hinggil sa 2 Pilipino na namatay dahil sa nagpapatuloy na gera sa pagitan ng Israel at Palestine. Sa pahayag ng Embahada ng Israel sa Pilipinas, mariin itong kinokondena ang anumang gawaing pang-terorismo. Bukod dito ay hangad din rin nila na sana ay matapos na ang kaguluhan sa pagitan ng 2 bansa. Nagpaabot naman ang panalangin ng Israeli Embassy upang matagpuan ang ilang Pilipino na napaulat na nawawala. Sa iba pang mga balita, aabot na sa 51 Pilipino sa Gaza ang humiling para sa repatriation dahil sa banta ng kanilang seguridad, ayon kay Philippine Ambassador to Jordan na si Wilfredo Santos. Ayon sa Philippine Envoy, tinatalakay na nila sa ito kasama ang iba pang mga embahada kung paano makatutulong para sa posibleng repatriation. Sinabi din ng envoy na lahat ng 139 na Pilipino sa Gaza ay ligtas sa gitna ng tumitindi pang bakbakan sa pagitan ng Israel at Hamas. May ilan namang aniyang mga turista na may asawang Palestinian na hindi na nag-request na ma-repatriate. Siniguro din ng envoy na mayroong nakalatag na contingency plan at patuloy na nakikipag-ugnayan sa lahat ng Pinoy sa Gaza na nakabantay sa kanilang kondisyon. Bombo International News. Iginiit ni Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Flos na hindi interesado ang Israel na pumasok sa isang full-scale war kasunod ng mga pag-atake ng mga teroristang grupo sa borders nito malapit sa Lebanon at Syria. Ito ang binigyang diin ng Israeli envoy kasunod ng mga ulat na mayroong nagpakawala ng mga rocket missile mula sa southern Lebanon patungo yan sa Israel, bagay na ginantihan din anya ng pag-atake ng Israeli forces. Ayon kay Flos, ang Israel ay isang bansa na dumaranas ng mga banta ng terorismo hindi lamang mula sa Hamas kundi maging sa terror organization na Hezbollah na banta sa southern border ng northern border ng southern part ng Lebanon at maging sa ilang grupo ng terrorism groups sa Syria. Ito anyang dahilan kung bakit hindi gugustuhin ng kanilang bansa na palalain pa ang sitwasyon doon at pumasok sa gera laban sa mga karatig pa nitong mga bansa tulad ng Lebanon at Syria. Kung maalala, idineklara ng Home Front Command ng Israel ang State of War Alert kasunod ng pinakamalaging pag-atake ng militanteng grupong Hamas sa ilang bayan sa Israel. Sa iba pang mga balita, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mas lalakas pa ang relasyon ng Pilipinas at ng bansang Uganda sa hinaharap. Ayon sa Pangulo, umaasa siyang mas makakahanap pa ng mga pamamaraan ang dalawang bansa upang mas lalong tumatag ang relasyon ng dalawang bansa. Ang pahayag ay ginawa mismo ng Pangulo kasunod ng ginawang courtesy call ni bagong Uganda Ambassador to the Philippines, Betty Oyela Bigombe, sa Chief Executive sa Malacanang. Sa kanyang panig ay inihayag naman ni Ambassador Bigombe na noon pa man ay sadyang matibay na ang relasyon sa panig ng dalawang bansa at isang karangalan sa kanya na mailatag o talagang kinatawan ng kanilang bansa sa Pilipinas. Nakapagtala ang Pilipinas sa pakikipagkalakalan sa Uganda ng may $4.04 million at nasa ika-123 trading partner ng Pilipinas ang Uganda. Nasa 94th naman ang export ranking ng Uganda sa record ng Pilipinas at nasa 171 ang ranking bilang import supplier ng bansa. Sa dagdag pang mga balita, aprobado na sa Senado ang panukalang pondo para sa taong 2024 ng Office of the President. Sa ginanap na pagdinig ngayong araw ay inaprubahan ng Senate Finance Committee ang nasa 10.707 billion pesos na halaga ng 2024 proposed budget ng Office of the President sa loob lamang ng 20 minuto. Ito ay nang walang senador ang kumestyon kay Executive Secretary Lucas Bersamin na siyang kumakatawan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa naturang panukalang pondo para sa fiscal year 2024. Matatandaan na ang naturang hiling na alokasyon ng pondo para sa Office of the President ay mas mataas kumpara sa 8.9 billion pesos na pondo para ngayong taong 2023.
Samantala, mayroong pangangailangan para sa pagtanggal ng Intelligence Fund at posibleng pagtapyas sa confidential fund ng Office of the President ayon kay Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. Ito ay dahil isang civilian agency aniya ang OPO, Office of the President, na hindi dapat engage sa intelligence. Kung tunay aniyang abala ang naturang tanggapan, wala na aniyang oras pa ang manpower o ang kawanin nito para sa surveillance work at pangangalap ng intel. Ipaubayan na lamang ani ito sa mga dalubhasa sa naturang field, maliban na lamang kung maraming oras ang mga personel ng Office of the President para magampanan ito. Ginawa ng senador ang naturang pahayag matapos na itanggi ni Senate Secretary Renato Bantug Jr. ang kumakalat na reports na mayroong confidential fund na 331 million pesos ngayong 2023 ang Senado. Nakatitiyak din ang Senate Secretary na walang confidential fund ang Senado para sa taong 2024 dahil naninindigan sa Senate President Juan Miguel Zubiri na sa paniniwala nito na hindi kailangan ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang anumang confidential fund. Una rito sa panukalang pondo ng Office of the President para sa susunod na taon na nagkakahalaga nga ng 10.707 billion pesos. Nasa 4.56 billion dito ay sa confidential and intelligence funds. Umapela naman si Agri-Party List Representative Wilbert Lee sa mga government financial institutions na simplihan ng kanilang loan requirements para sa mga drivers at operators na nais lumuhok sa Public Utility Vehicle o Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Binigyang diin ng mambabatas na hindi dapat pahirapan ng gobyerno ang mga nais sumunod sa pamahalaan, partikular na sa Public Utility Vehicle Modernization. Napansin kasi ng mambabatas na sangkaterba ang mga requirements na hinihiling ng mga government financial institution para sa mga transport cooperatives at corporations na nais bumili ng mga modern jeepneys. Isa-isa nagawang plenary deliberation para sa panukalang 2024 budget ng Department of Transportation. Binigyan din ng kongresista ang napakaraming dokumento at mga papeles na hinihingi ng mga government banks para sa pagbibigay ng loan sa mga transport cooperatives. Panawagan ng mambabatas, dapat simplihan na ang mga requirements dahil sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board at ng Land Transportation Office raw ay sandamakmak na rin ang requirements na hinihingi. Ipinunto ng Bicolano lawmaker na dapat maging makatotohanan lamang dahil napakarami na ng mga buhay ng mga tsuper at operators dahil sa walang prenong pagtaas ng presyo sa gasolina at ng mga bilihin, tapos dadagdagan pa raw ito ng mahahaba at komplikadong proseso ng pag-a-apply ng loan. Inihag ni Congressman Lee na hindi kaya ng mga jeepney driver at operator na bumili ng mga modern jeepney na nagkakahalaga ng 2 million pesos. Gayong ang kanilang kita ay aabot lamang anya sa 500 pesos hanggang 700 pesos o 750 pesos kada araw. Inihag ni Lee na karamihan sa mga drivers at operators ay nagpahayag ng pangamba na darating ang araw na baka mawala na ang kanilang pinagkakakitaan at wala pang maipantusto sa pangailangan ng kanilang mga pamilya. Bukod sa pagsusulong na simplihan ng mga requirements, isinulong din ni Lee na maglaan ng 1.8 billion pesos ang gobyerno para sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong Land Transportation Franchising and Regulatory Board tiniyak na tuloy ang mga programa at operasyon sa kabila ng aligasyon na ibinabato sa ahensya. Ang detaling yan itinitukan ni Bombo Tropio Anwada Jr. Siniguro ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na tuloy ang kanilang serbisyo kasunod ng pagkakasuspinde kay dating Chairman Attorney Chufilo Guadis III. Ito ang tiniyak ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Technical Division Chief Attorney Bolano na tuloy-tuloy pa rin ang implementasyon ng kanilang programa. Kagaya na lamang ng fuel subsidy na ng kanilang programa. Kagaya na lamang ng fuel subsidy na tuloy pa rin ang pag-transmit ng pondo sa bangko ng gobyerno
pati na rin ang panawagan ng transport group na petisyon na taas pasahe sa public utility jeep. Sinasapinal na rin anya ng ahensya ang kakaanunsyong pagbabalik ng libreng sakay sa EDSA bus carousel at consolidated jeep na magsisimula ngayong Nobyembre. For the fuel subsidy, continue po yan. The team in charge for the fuel subsidy are still in place at ongoing po yung ating transmittal for the payroll sa Land Bank. Yung ating pong fare rate hearing naman will is set on November. So sa November pa naman siya. Yun pong ating service contracting, we're just finalizing the guidelines for the implementation. So tuloy-tuloy din po yan. Yung unang i-implement natin is yung budget na kasama po natin ng ating mga LG. Una nang itinalaga ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang bagong officer in charge ng LTFRB na si Attorney Mercy Paras-Laines matapos suspindihin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. si Chairman Attorney Chufilo Guadis III dahil sa umunoy katiwalian. Ngunit mariin namang itinanggi ni Guadis ang aligasyon at handa niyang harapin ang anumang ibinabato laban sa kanya. Nauna nang sinabi ni Bautista na naglunsad ng investigasyon ng ahensya ukol sa mga aligasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Tiniyak ng Department of Agriculture na sapat pa rin ang supply ng manok at bigas hanggang matapos ang kasalukuyang taong 2023. Sa isang pahayag ay sinabi ni Department of Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Arnel de Mesa, wala silang namamataan na magiging problema sa supply ng manok ngayong taon. Batay sa ginawang pagkataya ng ahensya, mayroong sobrang 120 na araw sa supply ng manok na tiyak na aabot hanggang sa taong 2024. Bukod dito ay bumubuti na rin anya ang National Stock Inventory ng bigas sa ating bansa. Samantala ay naasahan naman ng Department of Agriculture na sa pagkatapos ng buwan na ito ay aabot sa 77 araw ang inventaryo ng bigas sa buong bansa. Ito dahil ang buwan ng Oktubre ay ang peak season. Dagdag po nito na malaki ang tulong na tuloy-tuloy ang pagdating ng bigas na nakakadaragdag sa supply ng bansa. Kumpiyansa rin ng ahensya na sapat ang supply ng bigas hanggang sa unang quarter ng taong 2024. Muling niyanig ng magnitude 4.6 na lindol ang Balot Island sa Sarangani, Davao Occidental. Batay sa naging monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nangyari ang naturang pagyanig kaninang alas 8 ng umaga. Naitala naman ang sentro nito sa layong 233 kilometers sa timog silangang bahagi ng Balot Island. Ayon sa PHIVOLCS, tectonic ang pinagmulan ng naturang pagyanig kung saan natukoy ang lalim nito sa 172 kilometers. Batay sa ulat ng naturang ahensya, wala namang inaasahang mga aftershocks o anumang pinsala sa naturang pagyanig. Samantala, hiniling naman ng Taiwan na gawin na rin ng pamahalaan ng Pilipinas ang una nitong ipinatupad na no visa entry para sa mga Pinoy overseas workers. Ayon kay Taiwan Representative in the Philippines, Wallace Chow, makakatulong kung gagawin na rin ng pamahalaan ng bansa ang pagpayag na pumasok sa Pilipinas sa mga Taiwanese kahit walang hawak na visa. Malaki kasi anya ang potensyal ng Pilipinas bilang tourist destination para sa mga Taiwanese, lalo na at magkalapit lamang ang mga ito. Sa kada linggo anya, mayroong 130 flights sa pagitan ng Pilipinas sa Taiwan at maaaring samantalahin ito ng mas maraming Taiwanese kung magagawa ng pamahalaan ng Pilipinas ang no visa treatment para sa kanila. Maalalang ang no visa treatment ng Taiwan para sa mga Pilipino ay una nang pinalawig ng pamahalaan ng Taiwan hanggang Hulyo at 31 ng taong 2024.
Ayon kay Chow, inaasahan nilang aabot ng hanggang 320,000 Filipinos ang bibisita sa Taiwan sa kabuuan ng taong 2023. Batay kasi sa hawak ng datos ng naturang estado, o maabot sa 215,600 Filipinos ang bumibisita sa Taiwan simula pa noong buwan ng Enero hanggang Agosto ng taong kasalukuyan. Samantala, ang mga Taiwanese naman ang panglimang pinakamalaking bilang ng mga turista bumibisita sa Pilipinas, kung saan umaabot pa sa 330,000 Taiwanese o 330,000 Taiwanese ang naitala noong taong 2019. Samantala, suspendido at walang matatanggap na bayad o sweldo sa loob ng 90 days ang isang guro na inakusahan ng pananampal sa grade 5 pupil. Kinumpirma ito mismo ng Department of Education. Ayon kay Department of Education spokesperson Assistant Secretary Francis Bringas, 90 days na preventive suspension ang ipinataw matapos ang kasong grave misconduct na isinampa laban sa naturang guro. Aniya, maaari pa rin umapila ang nasabing guro sa kasong isinampa sa kanya. Pwede pa raw itong mag-motion for reconsideration dahil parte ito ng tinatawag na due process. Nauna lang sinabi ng ina ng bata na sumakit ang ulo ng kanyang anak matapos umano itong sampalin. Gayunman, itinanggi ng guro na sinaktan niya ang naturang bata. Git din ni Teachers Dignity Coalition Chairperson Benjo Basas na ang Magna Carta for Teachers ay nagsasaad na dapat magkaroon ng confidentiality sa kaso sa pagitan ng guro at ng mag-aaral dahil kung minsan daw ang mga gurong inaakusahan ng pang-aabuso ay napapailalim din sa harassment. Muli ring iginiit ni Bringas na mahigpit na ipinagbabawal ang physical, verbal at emotional abuse ng mga guro sa ilalim ng Child Protection Policy ng Kagawaran ng Edukasyon. Ipinagbabawal din aniya ang pag-uutos sa isang bata na lumabas ng silid-aralan at kahit na ginawa ng mahinahon, ipinagbabawal din ang pamamahiya sa bata sa harap ng ibang estudyante. Gayunpaman, sakaling hindi raw madisiplina at makontrol ang bata, ay maaaring dalhin sa isang guidance counselor. Nangako naman ang pamunuan ng Armed Forces of the Philippines Western Mindanao Command na ibibigay nito ang best effort para matiyak ang seguridad sa darating na barangay Sangguniang Kabataan elections ngayong taon po yan. Ayon kay Western Mindanao Command Commander Major General Steve Crespillo, magbabantay ang militar sa Western Mindanao upang makapagbigay ng sapat at nararapat na seguridad sa publiko kasama ang ibang mga law enforcement agencies ng ating bansa. Tiniyak din ng general na magde-deploy ng militar ng mga tauhan dito upang magiging katuwang ng Philippine National Police sa monitoring lalo na sa mga high-risk areas na may mataas na banta. Siniguro naman ito na mahigpit na koordinasyon kasama ang kanilang counterpart upang magkaroon ng coordinated effort sa pagtiyak sa seguridad ng buong Mindanao. Una nang nagsagawa ng pagpupulong ang mga stakeholders sa bahagi ng Mindanao na kinabibilangan niya ng Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines at maging ng Commission on Elections. Kumuha naman tayo ng mga balita mula sa ating probinsya sapagkat itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte nanawagan ho sa mga Muslim na kondinahin ang ginawang pag-atake ng Hamas dyan ho sa bansang Israel. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Bombo Radio Davao. Ikinondena ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang ginawang pag-atake ng grupong Hamas sa Israel. Sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa, inihayag ng dating Pangulo na hindi isang learning process ang nangyayaring giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hamas at Hezbollah dahil matagal na itong problema. Ating pakinggan ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi yung telltale. It was there for all to see. But walang preparation in anticipation of an attack or invasion. There are Filipinos there. For one, we are sad that they have been killed or dragged or hostage. We do not like it. At ang masakit, pati yung ating mga kababayan who are there just to earn a living. Isinisi ni Duterte sa intelligence failure ng Israel ang pagkamatay ng libu-libong katao kaya nakalusot ang naturang mga rebelding grupo kagaya ng paghahakot ng mga armas at mga tao ng mga ito mula sa timog ng Lebanon.
Dahil dito, nananawagan rin ang dating Pangulo sa mga kapatid na Muslim na mariinding ikondena ang pangangatake ng Hamas na kumitil ng buhay ng maraming inosenteng sibilyan, kasali na ang mga kababayang Pinoy na nagtatrabaho lamang sa Israel. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo K. Marigulye. Para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang pro-Israel at pro-Palestine protesters naman sa ilang mga estado ng Amerika patuloy na nagpapahayag ng kanilang suporta sa kani-kanilang mga bansa. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Nagsasagawa ng kilos protesta ang mga pro-Israel at pro-Palestine groups sa ilang estado ng Amerika upang magpahayag ng suporta sa kani-kanilang mga bansa. Ito ay sa gitna ng nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israeli forces at grupong Hamas. Ayon kay Bombo International Correspondent Marlon Pexon, nagdagdag na ng seguridad sa ilang mga lugar sa Estados Unidos sa kaugnay ng naturang mga kilos protesta. Anya, nakatakda na ring magpadala ng karagdagang aircraft carrier ang Amerika bilang suporta sa pamahalaan ng Israel kasunod ng pahayag ni US President Joe Biden na all-out support nito sa naturang bansa. Maliban kasi sa grupong Hamas ay tumitindi rin ang tensyon sa pagitan ng Iran at Lebanese Shia group na Hezbollah. Samantala, dagdag pa ni Pexon na nababahala na rin ngayon ang ilang humanitarian aid rescuers matapos ang pagputol ng food distribution supplies sa mga lugar na malapit sa Gaza. Israeli citizens na mga US Israeli Americans at mga Palestinians Americans na based dito sa Chicago at the major cities in America, they also staged their rally to support their countries. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito naman hong work from home setup ipinapatupad na ng ilang kumpanya sa gitna ng gera dyan ho sa bansang Israel. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Nagpatupad na ng work from home setup ang ilang malalaking kumpanya na apektado ng giyera sa pagitan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas. Ayon kay Bombo LV Pregua, international correspondent sa Israel, halos lahat ng mga kumpanya na may presensya sa Israel ang nagsuspindi na ng operasyon at minabuti na sa mga bahay na lang na mga empleyado ipagpatuloy ang kanilang trabaho. Ilan sa mga apektadong sektora ay ang travel kung saan ilan sa mga Asian, European at United States Airlines ang nagsuspindi ng direct flights papunta sa Tel Aviv. Gayon rin ang cruise operators na Royal Caribbean, Carnival at Norwegian Cruise Line. Sarado naman ang halos lahat ng mga bangko, kagaya ng Bank of America. Itinigil na rin ang mga global delivery firm ng services sa Israel habang nakadagdag namang Artificial Intelligence Summit ng pinakamalaking maker ng chips na ginagamit para sa artificial intelligence at computer graphics ang kinansela na rin. Hindi ako nagtawag doon at saka isa pa sir, normal naman ito sa amin kasi sa 8 years ko dito, every year naman ganito ang sitwasyon Kaya lang iba lang ngayon na year kasi pinasok na yung Israel tapos grabe na yung gera. Kahit na 1,000 pa yung milipad na rocket, parang wala lang sa amin. Kasi ano rin kami, may Iron Dome, tapos may bomb shelter tong sariling bahay ng amo ko. Si Bombo LV Pregua para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ilang residente naman sa Israel hindi na umano makatulog dahil sa pangamba sa nagaganap na giyera sa pagitan ng Hamas at Israeli. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Mas nakakaalarma ngayon ang nagaganap na pagsalakay ng mga teroristang Hamas sa lungsod ng Gaza sa Palestine kung ikukumpara sa mga nakaraang pag-atake ng mga ito sa Israel. Ito ang pahayag ni Danes Balutaulo, ang Bombo International News Correspondent sa Israel sa eksklusibong panayam sa kanya ng Bombo Radio Dagupan. Anya kung ikukumpara sa mga nakaraang pag-atake hanggang airstrike lamang umano
ang mga terorista, ngunit mas nakakapangamba na anya ngayon na ang kanilang isinasagawang gulo. Kaugnay nito, nakakaidlip lamang umano sila kapag isinasaad sa ulat na kontrolado ng mga hukbo ng Israel ang nangyayaring kaguluhan, ngunit mas marami umano ang oras na hindi sila makatulog, lalo na tuwing gabi dahil sa pangamba. Bagamat malayo sa Gaza Strip ang kinaroroonan ni Balotaulo, dinig pa rin nila ang pagsabog ng mga bomba. Madalas anyang mag-uumpisa ang labanan tuwing sumapit ang alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Samantala, pareho rin ang naging sentimiento ni Lovell Peronilla, isa ring Bombo International News correspondent sa naturang bansa. Ito na umano ang pangalawang beses niyang masaksihan na ang gyera sa Israel at kung ikukumpara sa unang karanasan nito. Medyo kampante pa niya sila noon dahil airstrike lamang ang paraan ng pag-atake. Sa kasalukuyan ay wala na anyang pinipiling pasabugin ang mga terorista. Feeling namin, we have a strong feeling na matatapos din to kagad. And kapag umuwi kami, pag napa-repatriate kami, we're not really 100% sure na makakabalik kami agad. So for now, our main priority is how we can make ourselves safe inside our accommodations or our homes as well. Yung pinakamaganda kasi dito is hindi naman kami pinapabayaan kasi ako kapag lumalabas ako, pag sumisilip ako sa labas, I can see armies outside. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumus nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras alas 12:29 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at Star Nation, muli sa ating Christmas countdown, 75 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pagtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Kagkaroon sa aton sining nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 75 dias na lang kagapaskwa na. Standby sa aton sining mga kabombo sa imbukada sining report sa aton sining karon iya nga pagpangalagad. Check karon naton ang latest nga datos sa aton sining kapulisan may kantanan sa sining nagbayular sa ginapatuman karon nga election gun ban. May ara na sang 90 ka mga naglapas ang election gun ban ang nadakpan sang aton sining kapulisan sa Western Visayas ukon Police Regional Office 6. Sa mga kabombo naton, hindi lamang iya kay pusil ang ginadakop or sarang makalapas sa sining election gunman, lakip na diri ang pagdala sang mga matalom sining hinaniban. I-check naton si Bumburia Mumlan sa iya sining follow-up report. Bumburia, sa report na please come in. Nakarecord ang Police Regional Office 6 sang 92 ka mga individual nga naglapas sa Commission on Elections o CONCOMELEC gun ban sa 2023 barangay and sa Guniang Kabataan elections. Ini ang humalin sang Agosto 28 tubtub Oktubre 10, 2023. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Mary Grace Borio, spokesperson sang Talatapan, iyagin pahayag nga nagapanguna diri ang Negros Occidental nga may pinakamadamo nga violators nga nagdangat sa 26. Ginsundan inis ang probinsya sang Iloilo nga may 18 kag nagapangatlo diri ang syudad sang Iloilo nga may 14. Suno kay Borio, pulo sa mga nadakpan ang nagikan sa Aklan kag Bacolod City,
8 sa Capiz, 4 sa Guimaras, kag tig-isa sa Antique kag Regional Mobile Force Battalion 6. Nagapadayon naman sa karon ang pagpahamtang sa COMELEC checkpoints duha ka beses sa isa ka adlaw sa mga strategic locations sa bug-os nga rehiyon. Mayara naman sa 14,706 ka mga checkpoints nga ginpatigayon. Yari karon pamatian naton ang pahayag dira ni Police Major Mary Grace Borio. Alright, so sa 92 ni lakip na ni mga uniform personnel Bomboria, no? Ang yes bombo chama amon ang sa datos ang duha diriya security guards ini sila sa probinsya sa Aklan bombo chama. Yari karon pamatian naton si Police Major Mary Grace Borio. Sa subong may ara nakita tanan 92 ka arrested sa aton nga accomplishment on COMELEC gun ban since its start no sa August 28, 2023, 12:01 sang aga. Sa Aklan may ara nakita tanan pulo ka na aresto, sa Antique may isa, sa Capiz PPO 8, Guimaras PPO may 4, Iloilo PPO 18, Negros Occidental PPO 26, Bacolod CPO Pulo, Iloilo City, Iloilo CPO may ara kita 14, kag ang aton nga RMFB no may ara nga isa. So all in all may ara kita ka 92 ka naaresto na sa aton nga COMELEC gun ban. Sa kaangot nga balita, duha ka menor de edad ang na-apprehend sa Iloilo City Police Office sa 13 ka mga individual nga naglapas sa Commission on Elections gun ban. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Shalamay Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office, iya ginpahayag nga ang duha ka menor de edad ang una na nga naangot sa alarm and scandal sa diin na recover sa mga ini ang pila ka mga bladed weapons. Suno kay Sangrines, magluwa sa duha ka mga menor de edad, lunsay naman nga ginpasakaan sang kaso ang 11 ka iban pa nga naglapas sa gun ban. Ginpahayag dugang sa natungdan nga wala pa sa hanay sang kapulisan o kon mga military and uniformed personnel ang nadakpan nga naglapas diri. Padayon naman ang monitoring sang Iloilo City Police Office sa isa ka area of concern sa syudad sang Iloilo sa nagapadayon nga election period sang 2023 barangay and sangguniang kabataan elections. Yari pamatian na si Police Major Shalamay Sangrines. Sugod August 28 kay election period kita, may ara kita sa ICPO nga total of 13 gun ban accomplishments. And sa 13 nga ini, may duha kita sila diri nga violators nga minor de edad, kag the rest of age na. And out of these 13 accomplishments, may 4 kita nga na-recover nga nakuhaan ta sila sa posesyon nila sang armas, no? Armas duthang, kag all others mga kutsilyo or patalom. And ining duha ka minor de edad nga violators naton, ang nakuha ni sa ila is baton sword, no? And during police operations na timingan nga ining kabataan is may mga bitbit nga mga patalom. Duha ka minor de edad is during sang pagpatigayon nato sang saturation drive, may report nga na involved ini sila sa alarm and scandal, and then pag engage or pag responde sa aton kapulisan, nakuhaan ni sila sa baton sword, no? And maayo lang kay just in time man ang pag binuligay pag responde sa aton patrol kag sang barangay officials naton, wala na to siya magamit para nga ti tuga pa sang krimen or magamit nila makahalit o makapila sa ila isig pareho. So far sa Iloilo City Police Office, wala kita, no, sa aton hanay kag even sa other law enforcement agencies kaang isang Armed Forces of the Philippines, wala kita sing may nang nagbayular, no, or ara sa listahan kasubong. Kag diri sa pamunuan ni Colonel Jerez T.P. Coronica, ang aton City Director, pirmi gid ni nga gina-remind kag gina-reiterate sa aton mga personnel nga kinahanglan kami bilang miyembro or katapos ang ICPO ang una gid nga magapatu
magkasunod kag magtuman sa sining pagsulundan kasunod nga ti sa subong nga tiyempo is election period. So hindi exempted no ang police, ang militar nga ti kon wala in line of duty or hindi in line of duty or wala sila sa pag-respondeda or maangot sa ilang trabaho ang pagdala nila sang armas nila, hindi gid sila pwede ka-abused man or hindi sila karason nga ti pulis ako, automatic bisan ara sila sa mga lugar nga personal na nila okasyon or kung diin nag-inom-inom ni siya kag nagpinalupok to kag respondihan nakwaan, so magapangatubang gid siya sang kaso. Sa subong padayon ang pagbantay nato no kay tigin kabig na siyang barangay or area of concern because may posibilidad lang. There is a tendency nga posible magamit ini o mag-employ sang PAGs or private armed groups. But sa subong, as of now, ang status is malinong na man kag matawhay kag wala man kita sing validated nga information o kon report nga sa diin matuod ina or nagamit na gid man sila no sang PAGs or private armed groups kag parang magpreparasyon no sang nagahilapit nga eleksyon dira. So ang kapulisan is proactive ini nga mga tikang nga sang kapulisan gabantay kita, hindi kita gustong may magsulod lang diri sa atong mga kabarangayan nga magkompormiso or magtublag sa eleksyon nga ginahandom naton nga mangin isa naman ka matawhay nga eleksyon nga matabo diri sa syudad sa Iloilo. Si Police Major Shalamay Sangrina, spokesperson sa Iloilo City Police Office, bangod standard operating SOP sa mga kapulisan nga nagakadapat nga ibili ng ilang mga armas sa opisina kag hindi pagdalon kung natapos na ang ilang duty hours. Ang rason nga wala sa record ang Iloilo City Police Office sa mga military and uniformed personnel nga naglapas sa gun ban. Sa ilo naman kita sa balita sa probinsya sa Iloilo, ginaatad sa Iloilo Police Provincial Office nga wala nalakip ban accomplishment ang ining pagkaangot sang duha sa katapo sang Philippine Army nga naghaboy sang granada sa Municipal Library sa Banwa sang Dingle. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranio, spokesperson sang nasambit nga opisina, iya ginpahayag nga wala na intercept sang kapulisan ang nasambit nga mga sospetsado sa checkpoint nga rason nga wala ang mga iniisip. So nakairan nyo, 2 man kagamay sang porsyento kag hindi makaapekto ang insidente sa Banwa sang Dingle sa pagpasiguro sang kalinong kagatawhay sa probinsya sang Iloilo kadungan ini sang election period sang 2023 barangay and Sangguniang Kabataan elections. Inpahayag dugang sang natungdan nga padayon ang pagbulig sang kapulisan sa COMELEC sa monitoring sang anong asahi sang paglapas mapa premature campaigning man o kon gun ban. Yari pamatian na si Police Major Rolando Aranio. As of today, no, halin sang August 28, sang pag-start yun sa aton sining election period, the same time pag-start man sa aton election gun ban. So we have already 16 violators nga na-aresto kag may ara kita sang na-confiscate siyam sa firearms, may isa ka explosive kag siyam ka deadly weapon. Now sir, kay may ara sang pila ka mga naglapas man sa isa sa mga probinsya sa Iloilo sa pamaagi sa paggamit sang granada sir, mga military and uniformed personnel. Ano ini sa bot hilingon ang assessment sa Iloilo Police Provincial Office, sir? By the way, Bomboria, no, ang sa dito sa Dingle naton dira nga natabo within nga ang duwa naton dira katapo sang Philippine Army, no, nga na sa isa 6 paso muna to ang aton nga mga suspect, hindi sila included sa na ano natin sa violation sa COMELEC yan ban, considering nga why man ato mga recover, no, ma-confiscate sa ilang precision and control.
Ang aton diri nga ang aton niya Comelec ban is once ka makuha ini sa imong nga position and control, diri ka na nga nakabiolate na sa aton sining Comelec ban. Okay. So, with these cases, during election periods, sir, ang monitoring sa Iloilo Police Provincial Office sa mga nagagamit sa mga exclusive devices, ang paano ini siya naton, sir, ma-reduce ang insidente, agud hindi makatuga sa pagpamahog sa mga pumuluyo, sir? Una, Bomboria, gusto ko man i-clear nga ang aton to nga mga incident na involving explosive is isolated ini nga mga kaso, no. Actually this is the first nga incident nga natabo, no, sa medyo madugay na nga panahon nga wherein natin may ginagamit ang ginagamitan sa ginatawag natin nga hand grenade. So far do mambalkit naton nga very peaceful lang aton nga area. Although may mga ara kita gyapon yung mga kotoran nga naga-violate, but tama ini kagamay nga porsyento kung lantaw naton sa pangkabinugan. Kag nakita gid naton subong nga ang kondisyon, ang presentable condition sa kabilugan niya probinsya, especially in line with the forthcoming barangay district election, is mambalgid naton nga very peaceful. Although nga aton sini nga Iloilo Police Provincial Office upod ang aton diri nga mga partner agency sa pagpatuman sa kaninong katawhay para sa aton sila nga BSKE, no, wala gid nagakumpiyansa kag padayon gid nato nga gina-intensify ang aton sini nga mga kampanya, ang aton sini nga mga operations para nga mapasiguro naton mangin malinong matawhay kag dinalagon ang aton sini nga palabuton nga election. Bilang kabulig sa Commission on Elections, sir, kamusta man ang inyong monitoring sa mga kandidato nga nagapatigayon na sa ilang pre-campaign nga mga materials, sir? Yes, no, sa subong actually Bomboria, wala ako sang data nga nakaptano kung may ara na gid mga nabato ng aton nya Commission on Election with regard sa violation sini sa premature campaigning. But of course, gina-remind gid nato ng aton sini nga mga kandidato from SK to barangay officials nga nagapadalagan subong nga likawan gid ang mag-obra sa mga premature campaigning kay isa ini sa mga ground later on nga pwede sila ma-disqualify at the same time makasuhan pa. Si Police Major Rolando Aranio, pagpasiguro sa mga kapulisan nga nagdapabilin ang ilang monitoring sa mga strategic areas sa Western Visayas, sa Bombocham. As a matter of fact, 362 na ang kabugusan ng mga loose firearms nga gin-surrender kag na-deposit sa Police Regional Office 6 kay may kaltanan sa gihapon sa barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. All right. Report nagikan sa Police Regional Office 6 ini si Bombo Ria Orliante Momplana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria. Hindi naman nalipod sa ibalo sa mga kabombo naton, no? Civilian man o kon yara iya sa serbisyo nga kung may ipatigayon sini nga election gun ban, tanan gid sina ang hindi exempted, no? May mga exemption nga ginahatag or gina-issue ang Comelec gun ban pero magaagi ina sa nagakigo sini nga proseso. Magakuha ikaw sang gun ban exemption, no? For that matter sa aton sini nga mga kabombo kag hindi lang na basta-basta nga makanto ka sa Comelec kag manghambag ka to nga gusto mo mag-apply sa gun ban exemption, kadamo pa ina sang mga ginabasihan para iya nga mahatagan ikaw sang gun ban or Comelec gun ban exemption, no? Naintindihan naman na sang aton sini iya nga mga otoridad nga pananglitan gani tapos ng ila sini nga duty kag ini sila ang wala naka-uniforme, no? Hindi kina sila pwede maka adala abi, no, sang ila sini nga service sa firearm. Say maswed sa mga civilian, kung ang isa ka civilian
napanugutan lang siya nga magdala sang armas kung may exemption siya sa COMELEC gun ban. Kung wala, hindi kina pwede. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa liwat, maghambal kita nga COMELEC gun ban, hindi lamang limitado sa armas luthang, lakip na diri ang mga matalom sini nga hinaniban. Kagati seryoso nga pinalidad ang sarang sini nimo nga pangatubangon, pananglitan nga maglapas ikaw sa nasambit sini nga pagsulundan. Oras naton 49 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 sa aton sining nga panumbalik Banwa. Istorya naman naton ginapahayag bata sa barangay official na dakpan sa bypass operation sa Banwa sang Leganes. Ayhan ang plastada man. May kantanan sa sining kontrobersiya sa Land Transportation Franchising Regulatory Board. Ginatingwaan taman nga makalabot iya sa talatapan sa LTFRB Regional Office 6, particularmente sa kay Director Richard Osmeña, para makatag siya sa iya sining komento. But ginama't-amat anay naton, no? Nang husisa kita diri sa bahin sa syudad sa Iloilo sa mga chairman kag former chairman sa Committee on Transportation nga amo ang iara sa likod sa pagdihon sa local public transport route plan. Now, we're talking about Councilor Doron, the former chairman sa Committee on Transportation, kag ang current chairman nga si City Councilor Sedfrey Cabaluna. Now, tido kasubong do na allergy sila sa mo sining issue. Now, si Councilor Doron do hindi siya maghatag sa statement. Now, si Attorney Sedfrey Cabaluna, Councilor Cabaluna, why siya kuno kabalo nga may kasubong sining kontrobersiya. Anyway, istoryahan ta kagatagan ta na sa nagakigo kroing tulupangod sa aton man sini pre nga pagpangalaga. Pila sa mga kabumbo nato nagapalabot man diri sang impormasyon kag kangawa ining masaming pagtayog karon, no? Sang mga establishmento komersyal, opisina, talatapan sang gobyerno sa palibot iya sa area sang Guangco kag Mapa. Ti diri sa stasyon masami man naton nga mabatyagan ang pagtayog. Nagumpisam lang ni Tayog Banwa sang nagpadayon or nagsugod ang konstruksyon sang Iloilo Central Market, Iloilo Terminal Market. Sa aton sining mga kabumbo, tiba nagakangawa niya basi kung makapikto kag pailayo lang way man pangayo maglalusod mga building day. Balikan tayo na matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 8 to 14, 2023. Ang Technocrats Band ang nagapangagda sa inyo nga magdayon sa Plazuela de Iloilo sa ining nga weekend. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyo pagkaon, they will entertain you with their great selection of old songs sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa October 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo sa Oktubre 15, Domingo. Imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa among adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bumbuanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Aton sining pagakumpirma ron kung ano kamatuod, no? Ang ining impormasyon nga bata sang isa ka barangay opisyal ang nadakpan sa baybas sa Banwa iya sang Leganes sa Iloilo. Oh. Mag-amo sining sitwasyon kung kumpirmado ining impormasyon nga nakalabot diri sa Bombo Radio, isa ini karon sa mga dako nga palamangkutanon kung nga nalakip iya sa ginpatigayon or subject sa bypass operation ng bata sa barangay official. Kag ginakulbaan ta sinadri basikon gamiton niya lang ang posisyon sa iya sining amay sa pagpalapta sa illegal nga droga. Kag in fairness man sa amay nga barangay official, diba si Wyman niya kabalo sang hulag sa iya sining anak. I-check ta si Bombo Jomar Villa. Jom, sa report please come in. Pangatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ining nagkilala bata sa Barangay Kagawad sa Barangay Barrio Obrero, Alapos, Iloilo City. Ini matapos nga nadakpan sa gidpatigayon nga drug bypass operation sa Barangay Kamangay, Banwa sa Leganes, Iloilo. Ang subject diri Bombo-champ amo si Alvin de la Cruz, 30 anyos, kag pumuloyo sa Barangay Barrio Obrero, Alapos, Iloilo City, no? Na baklan ini siya sa isa ka sachet sa sining suspected shabu balor 2,500 pesos kag nakuhaan pa gid sa dugang sining duha ka sachet sa iya sining posisyon, no? Based man diri sa pagpakigangot naton sa Leganes Police Station sa pagpanguna diri ni Police Executive Master Sergeant Benji Concepcion, ang Deputy Station Commander sa Leganes Municipal Police Station, iadrigin pahayag nga makabig nila nga street level individual ining nasambit karon nga arestado. Santo man sa pag-usisa diri sa otoridad regarding sa iya sining nga ginakuha ang supply kay information nga diri kuno siya nagakuha sa syudad. Pero hindi pa gid ma-divulge diri ang dugang information. At tapos diri ni siya sa may parte probinsya
nagatransact o kung nagabaligya siling suspected shabu bumuchamp. Gin-confirm man sa otoridad nga bata ini sang incumbent barangay Kagawad sa barangay Barrio Obrero ining nasambit karon nga individual. Ipabati tabla si Police Executive Master Sergeant Benji Concepcion sang mapakigangutan sang Bombo Radio. Ang bypass money is 2,500 pesos. Yes, sir. Bali may nanukuhaan pag siya magsisyon ng duwa ka sa sharing nga sa bus. Pag may nisal sir, ano kalawig na nila mo nito? Dugay naman. Dugay naman ito sa aton SDET. So, kasulod naman sa among area. Na tigayo ng bypass naman sir. Kung pa niya sir? Sa pagkuhan, so nga bypass, isa lang siya. Okay. Ano ni high value ni or street level? Street level lang sir, individual sir, street level lang. Ang information nga bata gidman ni sa kuno Kagawad is Barrio Obrero, sir? Yes, sir, ang atong subject is accordingly sa atong investigador, bata ini ang barangay Kagawad sa Barrio Obrero, sir. Okay. So anong latest ni sir? May information din siya gakuha sang iyang supply ni source siya? Hindi pa naman ma-divulge for subject pa naman sa investigation pa rin kung hindi siya gakuha sa supply. Pero, okay. Din sa ano sir, nagtatransak ano gaduso sa tapos sa same time gagamit man? Gaduso man sir at the same time gamit sir. So duwagan si Police Executive Master Sergeant Concepcion. Agin pakigangutan naton dire no ang barangay official, especially dire kay punong barangay Ricardo Denio sa Barrio Obrero. Lapos bumutsam kagin confirm sini nga bata ini sa incumbent barangay Kagawad dira sa ila siling lugar ining subject. Kung sa diin ining barangay Kagawad nagapadalagan o kung magapadalagan paliwat sang Kagawad man sa may nasambit karon niya nga lugar. Suno kay Dinyo, base diri sa sining pagsuisa no. Una ti do nakibot sa gani nga tinanakpan sa bypass operation. Ining bata sining Kagawad ra sa ila sining barangay kay ti ang iya sining pagkikilala dumayo man ang background kay ti mabuloygon man sa pamilya kay ang trabaho ni sang iya sining amay may pwesto ni sila sa barangay nga ti nagabaligya sa baboy kay gisda. Kung ano lang dapat pangabuyan, kag ang ining subject nagaupod-upod ini sa bubutsam, pangumpra sang ila sining abing mabaligya dan like sining mga buhing baboy sa may parte probinsya kag ginapaihaw kag ginabalik madrid sa syudad sang Iloilo. As to the record abing ati do mga seryoso dire karon nga mga kaso gin-involbaran sining subject. Duay pa kuno kabalo si Camp si Puno Barangay Dinyo. Magluwas lang sa pila ka mga record abi sa barangay nga doon na settle malang no kangay sining abi kon mga beski sa nga ti ginasaway bangod nga nakainom sa makulubong ilimnon nga tinagakos karon sa kakugmat sa barangay ti gilayon man ina nga settle within barangay area lang and magluwas na duay man kuno kabalo si Cap nga may iban pagid ini sabi no nga agin involbaran o kung nakaagi ini siya preso ini nasabit karon niya nga subject. Agin check man ang iya sining nga pangalan sa ilang sining badak. Away man na butang ang iya sining nga pangalan. Pero may mga personal sila nga na kung may mga personnel sila nga na monitor adra man sa ilang sining barangay. Kay ang pagkabalo sining ni Cap away man na ginatago ngati may mga pumuluyo gid man nga-engage sa illegal nga droga. Pero sa iban nga lugar sila nagatransact. Amo na ang masami nga manotice ni Cap de nga sa iban sining lugar nadakpan ang ining mga subject why sila operate abi sa ila sining barangay kiti madasig kuno madasig nga malocate kung nagagamit ka nagatransact sa ila sining nga barangay Bumbuchamti so kay punong barangay Dinyo at iway man sila nagkulang no sa pagpanomdom plus mga pumuloyo sa pag-engage no kon sa paglikaw sa pag-engage ni karon sa illegal nga activity kag ti ko nahimo mo inati sabton mo na lang ang nagakigo diri karon nga penalidad. Ipabati tablado si punong barangay Ricardo Denio sang mapakigangutan sang Bombo Radio.
barangay no, wala iwan sa mga dako nga problema nga nahatag ni no, o no to nahimo sa barangay no kay yan nga obra ni bulig ni sa kay tatay niya si Kagawad sa pangumpras yung mga baboy kun din nga lugar sa Saraga, Liganes, Tumangas o di man nga lugar. Tapos ginapayaw nila negosyo na sa sing payaw kasing baboy kag si isda kag nagabaligan sa isda. May pisto sila din. Yes, sa country may pisto na sila. Ay, sige. Ano nang ilang negosyo nga pamilya. Daily routine ginaka mo nang obra nila. Sa pagkabalo ko si Kagawad every night na or every morning sa Kagawad kapamumpra na sa baboy. Isda sa fishing port kung display sa ilang pisto. Una akong kapag kabalo sa ila. Si Alvin may mga record ni kagi priso no ano ni? Ang sa barangay siguro wala may kabati nga nagdako ang kaso mga petty crimes siyempre kung magsama kainom ng makabataan may mga gamay nga problema. Pero sa barangay pa lang na settle na nato na. Plus din nga dako ang kaso nga mga prasini subong do nakibot man kita nga nakay in-involve sa mga nga problema kag sa nga kaso. Nakagiman sa priso ano? Wala pa. So wala man. Wala. So do nakibot ka man gali nga mo nang tabo? Yes sir okay kung mga sinabi nga niya kung lang o kung naghinubog lang do simo daw mapati kita no. Uling ini lain nga kaso So nakibot kita nga aming nga na involve ang ngalan niya dira or siya mismo ang sa gibaybas no. Baybas. Siya mismo ang gibaybas no. Okay, ano ngalan niya sa Badak? So far na sa atong records, last time nagisabit ako sa Badak nga sa barangay daton. Pero ini sila gakibot lang kita nga may tulukaw nga ngalan nga kadakpan sa ibang nga lugar. Kag diri sa atong barangay hindi sila pwede ka obra dire kay nga dali sila ma-identify. Dali sila makilala kag siyempre ang ilang parokyano taga baryo. Malik gina sa aton. So kung mag-leak sa aton ginasabit na po ng ngalan si mga suspect naton nga nag-engage ina nga nga bisyo, nag-engage ina nga nga trabaho, ginasabit naton sa Badak report naton, ginasabit sa pulis. So ini siya wala gid kita ka balo kung nga na-involved dira siya nung nakibot kita gani. Wa man ngalan sa Badak? Wala kay sa kung diri sa negosyo siguro sa barangay guro, walik pa lang hanggang bulo baligya, malupok ngalan mo. So ma-report sa ako din na. So may mga monitoring kamo sa Badak na nikap? Yes sir, ang pumuluyo mismo nga nagabulig kag ang aton nga mga barangay official may singligan last month pa to nagsasyon yung parte sa droga. May mga names sila agad submit sa akon. So gin-monitor naton kag ina sila gin submit ko na rin ngalan nila basta may kagawad kung nag-report sa akon. Kay mismo mga kagawad kag kasalingan nagadto sa akon nga kap daw ginadudahan nila. So samtang ginadudahan pa lang gina-report naton sa Badak para ma-operate naton kag ma-monitor kung tuod ang issue sa ila. Anong assurance yung kap bilang punong barangay diri sa Barrio Obrero? Kay na-record nga may naga-engage kali sa illegal nga droga. Anong assurance nato nga drug free ang barangay takap? Yes, nag-apply kita sa ngamin drug free atong barangay no. Pero sa ang atong nga Badak sa subong yang gisabit sa Badak na nakuha na. Do pila na ni kay bisis ang nag-play bargaining gani. Nga nag-engage luhat. So nakuha na diya ang mga nakaagi na. Pero ang matuan nga ginaproblemahan subong may nagakadakpan nga taga Barrio Obrero or taga aton nga hindi diri naga-operate sa sagwa. So amo na mabudlayan ako mag-monitor kay nga kung diri sa barangay lang sila nag-operate dali tayo ma-monitor. Kag mo bra report dayon kag mo-operate naton. Pero kasi sa sagwa sa nag-operate siguro amo nang hindi naton madala sila sa Badak. May mensahe mo kay Alvin Bicap? Kung minsay na to siya kay Alvin sa ilang pamilya, so ano man na natabo subong, iyan na gin desisyon. Nga balamon na gid nga kuning kasot kung tuod gid man nga engage siya. Nga illegal ina kag hindi ina maayong malubrahon, so dapat iutakon niya ina. Noted, si Bumbo Jomar. Standby sa aton sini nga mga kabong ta ang linya ni Bombo Jomar Villa. May kantanan sa sining iya nga follow-up report sa pagkumpirmar sa punong barangay nga bata giman to ni Kagawad ang nadakpan sa Baybas operation. Joms, please come back. So regarding sa sining Baybas operation, amo to gani no.
nagadangatan sa 10.2 grams no ang na-recover sa subject nga may market value nga 70,000 pesos. Kag sa initial man din ganing information nga aminado ang ini subject nga tatlo pa lang ini sa kabulan nga agamit sa nga ginasuspitsuhan illegal nga droga adiri karon Bombocham. Kag balik-balikan to ti abot ko dihang balikap kay si punong barangay dinyo ay kumbento ng barangay subong dira sa lugar. Pero sa palaboton nga barangay ni SK election magapadalaga din siya kagawad dira sa ila sa nga lugar. So bali pa ni siya no matabo diri nga ti may ara tatlo ka magapadalagan bilang punong barangay dira sa ila sa nga lugar. Pero ining kagawad, no? Ining subject abi Bombocham nga tatay niya kagawad. Gin-confirm din sa aton ni punong barangay dinyo nga hindi nila ini-line up, no? Sa ila sa karon nga grupo sa pagpadalagan man dira sa kagawad adra sa may bahin sa Barrio Obrero, Lapos. All right. Ini si Bombo Jomar Villa, para sa number 1 the most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. In fairness man sa barangay Kagawad, ti kung way man siya kabalusang mga hulag kag transaksyon sa iya sining bata, hindi taman siya basol kag madalasan sambit sini karon iya nga issue, no? Hindi man niya sala ni Kagawad nga may bata siya nga gindakop iya sa bypass operation. Kay kun si Kagawad dinyo pang pambalon, ti may negosyo ni sila nga nagapangumpra sang baboy kag nagabaligya mga isda subot silingon kun lantawon ta ang plastada ido hindi naman guro maglabot sa punto nga kinahanglan mo pa magduso sa illegal nga droga kay do maayo man ang kita sa pagnegosyo sang baboy kag isda. Hindi ba depende na sa kapisanon mo. Pero ang iya sini nga anak nag-ako man nga nagagamit sa illegal nga droga at the same time tinagaduso ini siya. Pero ang iya siniiyang transaksyon out of town. No? Kay ti mabalahuba siya kung dira sa ila siniiyang barangay sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Ti amo na lang hambal sini nilang kung gusto mo makaangkon sang kwarta, no? Kadamo sang pamaagi, agod nga makakwarta ikaw. No? May pamaagi man nga legal nga wala ikaw iya sang may ginalapas sining layi, why ikaw sang may ginatapakan nga tawo, why ikaw sang rimalaso sa malipot nga pulong. No? Sa aton sinikaron niya mga kabumbo. Pero kung gusto mo sang dasig nga kwarta, pero dako man iya ang tsansa nga ikaw ang madakpan, ti engage ka sa illegal activities sa aton sini mga kabumbo. There was a time gani nga may nabatian ko nga nagaistoryanay. Siling nga subong nga panyimpo pare. Kung gusto mo nga mangin biglang milyonaryo, ang ginalantaw kuya nga pamagi, duwa lang mo. Siling sang iya, siling abyan niya, paano abi pare? Nya una, kung nagalalawas kang nagasulubrang imo siniyang swerte, madaog ka sa luto, instant millionaire ikaw. Oh? Ikaduha, ibaligya ka na illegal nga droga eh. Oh? Pero ti, nagadipindi ina, kay kon maglupok ng imo siningang pangalan sa mga otoridad, ti basi hindi ka pa iya makalabot sa 1,200,000 kung 2,200,000, mapusasan ka na. Sa aton sini mga kabumbo. Ti kadamo sang pamaagi banwa para iya nga makaangkon sang kwarta sa legal kag husto sini nga pamagi. Easy money tuod sa pagduso sa illegal nga droga, pero hindi ka man maglawig. Kay panigurado, pananglitan iya nga umusbong ang imo siningangalan sa patag sang pagduso sa illegal nga droga,
markado ka na sa aton sini kapulisan. 14 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Pitsa 11 na kita subong. Miyerkules kadlaw. 4 na lang kung tani kadlaw, buksan na ang Hibaw-an flyover. Inisandig sa nauna sini nga pronouncement ni DPWH Regional Office 6 Director sa Niboy Oropel. But nagapangayo sila sang ligwa ko, no? Sa malipot nga pulong, hindi gid madayon sa pitsa 15 pagbukas. Check ta lang latest karon nga sitwasyon sang buhang or Hibaw-an flyover sa aton sini magkabombo. Kag iban pa nga mga balita kag impormasyon ng Iloilo City Police Office ginathag kang 28 ka mga grupo ka pamatanon nga ilang ginamonitor nga masami nagarambol, hindi kuno literal man nga criminal gang, no? Di ko hindi literal nga criminal gang, ang tawag sila gang gong. Balikan tayo ni pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahibalo. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo,
Kung malapit man lang imong kalatuan, mas maayo nga maglakato kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sang hindi manaming Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa Diwa FM, Bomboradyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Ronel Brabanzo. May kantanan sa hindi madayon nga pagbukas ang hibawan na flyover sa Oktubre 15. Ini matapos nga sadtuanay ang una nga pahayag statement diri sa Department of Public Works and Highways nga tingwa nila nga mabuksan by October 15. Di balonta kung anong rason kung ipaiway anay or hindi madayon ang pagbukas ang hibawan flyover. Ay damo naman kung tani nagakalangkag nga magamit ining flyover dira sa area sang hibawan na Mandurriao. Check ta si Bombo Ronel Brabanzo. Nel, sa report ta please come in. Nagpangayo ni Guang Department of Public Works and Highways 4 kaadlaw antes mabukas ang hibawan flyover. May bulaan nga ang 591 million hibawan flyover ang pagabuksan sa October 15 subong nga tuig. Madumduman nga nagpasalig ang DPWH Region 6 nga sila ang magapatuman sang final and safety inspection bago buksan ang sa publiko kag mangin fully operational ni. Sandig sa pagpangusisa sang Bomboradyo Iloilo kay DPWH as 6th Officer in Charge Engineer Sunny Boy Oropel, iya ginapangayo ang gamay nga ligwa antes buksan ang nasambit nga flyover. Ginakonsidera man ni Engineer Oropel nga isa ang tiyempo sa nagtuga sa muol kung aga-delay ang pag-ubra sa hibawan flyover. Naghiyo may inis ng gamay nga pag-intindi sa mga motorista kag naklaro nga samtang ongoing pa ang construction bombotsang, hindi pa maka-fully operate ang flyover. Sa dugang nga impormasyon sa nakalana nga pagbukas sa sambit nga flyover at satian si DPWH Officer in Charge Engineer Sunny Boy Oropel. Natin nga i-open natin na sa October 15 may mga may mga na-experiencean kita nga daw hindi blamayo nga nagsimpo. Sorry basta sakit ako lang so hindi ko makapadugay. So tagain nyo kami dito nga ligwa kaya ang aton nga pagturmisa sina ginakonsider na ito ng working time. But unfortunately, madamo ang chimpo na ito nga gainulan. So I hope everyone understand also. But we are doing our best. Na ma-open na sa temprano. But what I've said, ang pag-open na son, ang para lang sa babaw. Pero sa kilid, hindi na natin na ma-open. Hindi na natin ma-completed
fully, katong that will be problem. Inyong nabatian si DPWH 6 Officer in Charge Engineer Sunny Boy Oropel. Mamutyam no, kung madumduman na nagpanalambiton man ni si Engineer Oropel nga tinuwaan nga pagatigyon nun nga mabuksan ang flyover para mabuhinan man ang traffic since nga nakamutang ini sa intersection. Nagapit alam ang nasambit nga flyover sa kontraktor nga International Builders Corporation o kan IBC. Yung klaro man gani ni Engineer Oropel no nga hindi nila masiguro nga makompleto matapos antes mag-October 15 ang flyover apang nagpahayag ini nga ginaobra nila ang tanan nga pamaagi para matapos sinigilayon kag magamit sang publiko. Sa subong bombodjam ang sitwasyon sa flyover ang may mga work protection siliaton sa idalom singil para hindi man makatugas ang buol kag makadugang pa sa traffic sa mga ang inipadayon nga ginaobra. Bombodjam. All right. So why man kahatag si Director Oropel sang tiyempo or petsa kung saan buksan? Ti amoy ni ang October 15 lugmot no iyagin na panalambiton ng kagina. But after sang October 15 kiti hindi madayon sa October 15 nakatag siya sang pitsa kung saan mabuksan instead of October 15. Sa atong pagpamasisa Bombotjam, subong wala pa ini ginhatag na final date after sa October 15 no. So may ongoing construction sa gyapon sa idalom sining area sa makita naton diri way pagani masimintuhan kag damo pa dira sang mga nakabutang sining mga warning signs nga mga no entry kag way pa masimintuhan gani te anong buksan ang babaw lang? Oo, Bombotjam, sa subong nagpanalabiton ini si engineer nga sa babaw lang ang maka-operate kay since nga wala pa matapos ang sa kilid sang flyover no kag gina-expectar man nga kung maka-operate ini pagabuhin sini ang traffic congestion sa mga kaingon sini nga banwa kaangay sang Pavia, San Miguel kag pati na ang porsyon sang distrito sang Mandurriao, Bombotjam. Okay, kung sa babaw lang buksan din sila magi para kalabot sila sa babaw? Oo, Bombotjam. Di ba, Ronel? Ang nga, Bombotjam. Kung sa babaw, buksan, di maging salakyan para kalabot sila sa babaw nga bukas to. Ang nga ni aton subong nga ginapag-contemplate Bombotjam no kay since iyaman ni sin kagina nga sa babaw pa lang ibuksan kag ang sa kilid ongoing pa ang operation pero siguro ginatinguan man nila nga matapos ini before mag-apat ka adlaw ang antes mag-October 15 Bombotjam. Sige. Ini si Bombo Ronel Valencia Brabanso para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ronel Brabanso sa imo sini iyang follow-up report. Sa una pa lang nga pronouncement ni Director Sunny Boy Oropel, may ara nakita nga daan sang pagpangduha-duha kun bala makahingagaw sa Oktubre 15 nga mabuksan ang hibaw-an na Mandurriao. Ngaman, di kay nakita nato ng sitwasyon sa aton sinima kabombo nga hindi iya makatrespasser sa gintalana sining adlaw. Isa sa mga rason ti bangod kuno nga malain ang tiyempo. Magluwas abi kagapo nagulan Bombomel, di ba? Sang nagligad sini may nadaw nagulan paged. Do hindi na sa humalin sang nagliligad sini nga semana. Correct me if I'm wrong. Do mga katatlo man lang magulan mo ang isa tungang gabi pa. Hindi man sila nga tungang gabi mga alas 9 siguro. Sang Domingo biti nag-ulan. Hapon nag-ulan sang Domingo. Ikong Domingo sige pa obra na dilaw, do wala naman gani. Amo ni subong ang isa man sa mga ginapaligban naton sa aton sini karon nga mga kabombo. Ginadalian ta nga mabuksan ang mga proyekto just like abisang hibaw-an flyover, Ungka flyover. So far,
hindi man gintama ka problemado ang may unguhong bla buhang flyover. There was a time nga may nasangit dira nga bus, but magluwas sina, all goods in terms ng infrastructure ang buhang flyover. Now, galibog ang ulo naton nga suddenly after sang kontrobersiya sa Ungka and Aganan flyover, daw kasubong nga ginapadasig nga mabuksan ang iban sini nga flyover, ginatumod naton ang Hibaw-an flyover, para iya nga magaserbe sa iya sini nga purpose. Para nga ma-decongest ang pagpugok sang dalagan sang trapiko. No? Una nga pinabuksan ang Ungka, kay bangod ko nung wala na sang pag-usmod, but ang pag-untat sang pag-usmod, hindi iya January of 2023, kundi September 19, 2023. No? September 21, no? Correct me if I'm wrong, di ko lang ma-specify gid kitama ang pitsa, but after the day sang press conference ng DPWH, na nagpagwa sila sa mga statement, then amo na to nag-untat ng pag-usmod. So siling nga naton, press conference man lang gali ang makapauntat sa pag-usmod sa Ungka flyover, tani pinabarakan ta ka press conference last time. Going back sa Hibaw-an flyover sa aton sini Makabombo, no? Ang pamangkot sinadira kung hindi man lang kompleto nga ginadalian nga pabuksan ina. Oh? Granting for the sake of discussion, buksan naton ang babaw, hindi man naton magamit ang both sides kay hindi pa kumpleto. No? Ano naman ang plastada sini matabo man? Ginapananaw ko na nga daan eh. Ngati light vehicles naman ang maagi sa babaw or sa Hibaw-an flyover, kag ti ang mga dagko nga mga salakyan diri naman sa dalom eh. Damo naman sina sa aton sini Makabombo. No? Makalilibog ang sitwasyon nga daw kasubong gulpihada lang gindalian nga mabuksan ini sa aton sini nga mga kabombo. No? May mga information kita sa aton sini nga mga kabombo, just like what happened sa Ungka flyover, nga pinabuksan lang ina para nga mapakita nga mapinuslanon kag as per information sa aton sini iya nga mga sources, para kuno nga mabayaran ang wala pa mabayad nga kulang sa kontraktor nga International Builders Corporation. Kag what a coincidence nga ang kontraktor sang Hibaw-an flyover amo man ang International Builders Corporation. Kag sa sitwasyon sa aton siniiya nga paglantaw banwa, no? Apisar 24/7 pa trabahuan sang International Builders Corporation, hindi nila malabot ang Oktubre 15 nga mabuksan ang nasambit sini nga proyekto. Ang pamangkot nga daw kasubong ginadalian. No? Is it because nga may mga accounts receivable pa ang International Builders Corporation? And for that to happen, nagkadapat nga mabuksan
ang proyekto or magamit ang proyekto. Is that so? Ti problema gyapon katulad sa buhang flyover. Nabuksan sa babaw, pero sa dalom, ti rinungkadol man to gyapon kay way pa masiminto. But ginaabi-abi nato ng effort sang Iloilo City District Engineering Office. Nga tinagpasalig sila nga ila sini nga i-maintain until such time nga mag-abot ang pondo para nga ipakongkreta na dira. Oh. Sa tanan siniiya nga bagay diri sa ibabaw sang kalibutan, makahambal kita nga pigado kag makahambal kita banwa nga ti do wala nagakaangay ang mga butang nga alang-alang. Nagalaom kita nga ti kung mabuksan ang flyover per se, makadi-congest sa traffic. Oh. Ti nakadi-congest kidman sa nga traffic. Sa bahin sa ungka flyover dira, naghagan-hagan gidman abi. Sa bahin sa nga buhang flyover ti ginapahanugutan lang to ang mga light vehicle, same as with sa ungka. Sa aton sini makabumbo. Pero ang nagaagi sa dalom, nagaantos. Tiamo man bala ang ekspektaron naton nga kapalaran kag sitwasyon dira iya sa may hibaw-an flyover? Okay, pabuksan ta. Makaagi na to sa ibabaw. Pero sa kilid, kay hindi kumplito, pantuson taman gyapon ang mga motorista ay isang nagarinong kadol sining alagyan. Amo bala ina ang pagsulbar sang traffic congestion? Oh. Why taman sila nga ginabasol diri iya si Director Oropel? Kay ti, kung lang taon ta, ang sakayuhan man lang guro ning para nga magamit ang flyover eh. Kung may iban pa nga rason, ti dipindi na kag panigurado, hibaloon ginaya sa bumburadyo ang mga malangsa sini nga mga transaksyon sa aton sini nga gobyerno. But for now, sa aton sini mga tagpalamati, kung alang-alang man lang, kag hindi man lang kumpleto, kung sa mga tinig, ang lagdos man lang, ti mas maayo, paguro nga kumplituhon yung anay, antis mabuksan eh. Kag nano klase man niyang aton siniya nga pagpangontrata sa nga pagpatigayon sa mga proyekto naton subong banwaman? Magpaubra kagalias ang flyover, why na dalang dalan sa idalom? Amo sina? So another contract naman, another budget naman? Tikuway pa makumplito, kagalang-alang pa. Kung amo man sa gyapon nga makatugas ang huol sa mga motorista, tiway nat hulaton abi. Nga makumplito ina kag among pagpaagi o among paggamit. Anong matabo kung makakaon ka sang lagdos siniiya nga kanonaw? Di siyempre butod dyan mo eh. Anong matabo iya kung makakaon ka sang hilaw sini nga prutas? Ti kung hindi aslom, pait. Ti amo man sina ang mangin kapalaran or maeksperiensyahan sa mga motorista
mangin maslom kag mapait ang ila sinitag sa kamatag adlaw kung ini silang nagalabay dira sa hibaw-an flyover nga alang-alang ginpilit gid nga buksan. Oh. Kita mo nang sa ungka flyover? Pwede ba lang galing nga ma-road widening na dira? Ti nga nagpatindog pag kita 680 million pesos nga balor sa nga flyover daw. Kung traffic congestion ang problema, ti road widening kita eh. Di ba? Galing kiti kung dako yang budgets proyekto, dako man ang gusab. Di ba? Ti kung hindi Oktubre 15, sa nuayhan mabuksan ina? Basi Oktubre 15 tuig 2024, hindi man guro Oh. Kag please, nagapilar gid kita sa mga ahensya sang gobyerno, partikularmente sa bahin sang Department of Public Works and Highways. Kung may mga proyekto bala, no? We are sick and tired nga mabatian ang rason nga na-delay ang project bangod nga maulanon ang tsimpo. Ipato lang sa force majeure. Oh. Kay daw amo na lang na iya ang masami si ninyo nga rason. Oh. Kumbaga pa na sumuran na kami ng mga taxpayer nga kon madelay gani ang proyekto, tiki bala mo maulano ng simpo, bumbutsam lain simpo. Pero kung balik-balikan ta mga inadlaw sinimana, sa aton sinimatag palamati, ti daw mga pila malangani kabesto nag-ulan, nagbubo ginang ulan, nagwaswas ulan. Kay kung nagbubo naman ang ulan, kung nagwaswas naman ang ulan, diri sa syudad siyang Iloilo, nakabatsyag naman kita tani, kag ato naman sinitani, no? Na-experiensyahan ang water world. Este water world. Di ba? Pero ti so far, dabo-dabo, ulan na ginagmay, may nagadanaw-danaw, pero wayasing sila nga nag-ulan bubo, nga sara nga makapauntat sa mga panrabaho sa proyektos gobyerno. Yung mga government projects kung tani banwa sa mga kamumbota, ang purpose ni to make the lives of the taxpayer hindi iya kay to make the lives of the taxpayer comfortable, hindi kay miserable. Tilan tawa bala ang mga big time projects gani? Anong natuga? Nangin miserable pangabuhi iya sa mga motorista, sa mga commuter, sang mga taxpayer. Ti karon ang iban siniya nga proyekto, dali-dalion lang nga mabuksan para kuno nga magamit, para nga ma-decongest na ang traffic. Ti kuno mo sina iyang sitwasyon, kuno mo sina iyang rason, ti salamat. Thank you very much. Pero basi kung may iban pagin sining rason kag madalom-dalom bala, ngati nagakadapat nga mapabuksan na para ngati makahulag na nga pundo kag ang mga wala pa iya mabayran iya nga makakumplito sa kontrata, mabayran na para ngati makayuhom na. No? Ang kontraktor, pero ang mga motorista, ang mga taxpayer,
kuriit kag miserable sa giyapon kag padayon ng pag-agunto agoniya sang ila sini nga kabuhi sa tagsa ka matag adlaw. 44 minutos nakaligad sa tak ng alauna. Pagbalik nato na Banwa, Iloilo City Police Office ginathag ang 28 ka mga grupo sang pamatanon nga ila ginamonitor nga nagarambol or masami garambol sa syudad. Hindi kuno literal nga criminal gang. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan.
Hindi magtandog sang electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sang amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan Ang Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sa Siningalaw na. Standby sa kay Bombo, Hana Andasa sa iya sining follow-up report. Ining mga ginatutukan, ginamonitor sa kapulisan nga masaming nagarambol sining mga grupo sa pamatanon sa syudad sa Iloilo. Hindi kuno ini literal nga criminal gang. Sa aton sining mga tagpalamati, kiti ko makabag nga criminal gang, organize sila mo. Sa aton sini karon nga mga palamati ining mga kasubong sining mga grupo-grupo amon ing mas nagakangay sining nga tawag sa ila street gangs di man sini amoning tawag sa ila street gangs may pro ang mga miyembro sini nila ganggong ni kung pagtawgon. Check tabi si Bombo Hana Andasa. Bombo Hana sa report, please come in. Jean Claro sa City Police Office na ang 28 ka mga grupo sa kamatanon sa Iloilo hindi literal nga criminal gang. Interview sa Bombo Radyo Major Sheila May Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office, iya ginapahayag na informal gang lamang kag hindi matawag literal nga criminal gang. Pag ang ini nga 28 tanan ka mga grupo-grupo ginakabukusan sa mga children at risk o CONCAR nga nagabayular at sang curfew ordinance. At kung kaisa may sinuyay bala sa nagahumalin sa ibang mga grupo ang dito na nagkumpisa ang pag-apol. Sunod kay Sangrines, 28 na ang reach out na ginamonitor sa mga katapo sang kapulisan. Pero data pa ini tanto sa bulan sang Hunyo 2023. At pang subong ginamatamat man nila monitor pagit ang iba nga grupo kay halos sunod-sunod nga mga binulan o konsikana may ginamo gid nga dugang pa niya base sa mga tagi nga nakuha sa mga kamatanon halos 17 anyos ang sang mga edad nga naga-involve diri. Kag may ara record nga naga-ista diri sa papuchami nga 9 anyos pa lang ini. Kag ang leader man sa leader man nila sa ilang grupo ang legal naman nga edad. May mga membro man ini sila nga mga babae apang nag-interact lamang ang mga ini kung may mga nobyo ini sila sa among grupo o kung naabarkada man. Kada nagapati man sa Sangrines nga kay sa pa o kung mabago ang panas ng ining mga kabataan nga na-involve dili kag sa bulid man sa mga ehensya sa grupo kaangay lamang sa City Social Welfare and Development Office at ipaidalom sa lihok sang kapulisan na kung tawgo na Project Bong nga subong Batang Pandilya na ang programa na magaserbe giya sa mga pamatanon agod nga mag-engage maplano nga halikuton kaysa sa rambol o pag-ubra sa nga kinagamong syudad. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Major Sheila May Sangrines. Ang mga grupo-grupo sang kabataan nga nino, gusto ta i-clarify nga ini grupo-grupo lang sang kabataan nga ti informal ini nga gang, hindi niya gang nga ang ginatumod naton is criminal gang. Kalabanan ni sa ila mga ang mga miyembro diri is mga ginakabig naton nga mga car lang bala, children at risk kay kalabanan ni sa ila ang ila masamini nga mga mabayular nga kasalanan is ang curfew ordinance naton. Kag amo na kung kaysa ako makaupod sila sa ila grupo nga may kontrato sa piha kag nagsinimalangay amo ni nga linaway sila. So 28 ka mga grupo sang pamatanon as of June 2023 ang ara nga na-reach out na sang ICPO kag yara sa pag-monitor naton kag way labot sina dira ang pila pa mga grupo pag isang pamatanon nga ti ang iban sina
why pa nakalabot sa aton gid no nga talatapan. Pero ining 28 nga ni kompleto na ni kita sang ano nila no sang mga mga detalye kag gina monitor naton ini kag nagkapakig-angot kita sa mga concerned nga mga barangay kung sa diini sila gapululi kay para nga ti matutukan sila kag makapaidalom sa mga nanarisari nga intervention program. Sa 28 ni ma'am nga mga grupo-grupo sa nga pamatanon, pila diri ang mga babayi, ma'am? Actually gamay lang kay kalabanan gid lalaki. Kalabanan lalaki gid kag usually ang mga babayi abi ini ang ila bala nga mga nobyo arada or may babayi dira tungod nga may barkada sila, may mga kakilala sila nga arada sa grupo ana lang makumbinsi or mahagaran. Pero majority sang mga grupo ni sang pamatanon lalaki gid. So pila diri ma'am ang edad sang pinakabata sa ila? Ang sa aton nga pag-reach out ni sa ila, ang kalabanan nga edad sini sa mga kabataan is dira sa 12 pa saka sa 17 or below 18. Pero may as young as 11 kung kisa kita 10 or 9. Pero gamay lang ang porsyento. Kalabanan gid dira sa mga 12 to 17 kag sa mga miyembro na Manila nga muna kung kaisa ang daw leader bala founder nila. So legal age na sila ya. May ara nga tag 18, 19. Wala man sila ma'am ga ano ma'am just like sa iban bala nga daw may sunog-sunog sa may mga alima nila nga daw grupo-grupo sila bala ma'am daw symbolism nga grupo hay sila wala man. Wala man kay ti ang ila sinidiri is kung kisa gulpi lang bala gulpi lang hindi man may best kung kaisa nga ang ila na yung pagsinuya ay gasugod sa mga sa group chat may mga sinuya ay nila kung kisa sa social media. Then kung maglinagaw ka kumo nga may kontratong upod nila sa pihak tong masumalang nila so amuna bala gulpi lang sila ilinaway hapuyanay bato or magrambulanay. But kung nakita na naton sinidiri kung sige sila mapaidalom sa prevention program sa barangay level sa Bukals kag aton mga SK mo ginang pinaka-importante no kag sang aton nga CSWDO kag upod sa mga nanay pulis bala sa Project Bong or subong mga batang pandilya naton nga mga kabataan kita kapati nga ang ining kabataan may mga paglaom pa ini no kag pwede gini naton mapatadlong pa ang ila nga banas. Nabatian si Police Major Sheila May Sangrines a Bombo Chong. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombohana sa imo sining follow-up report. Ti kabay pa nga mamarasmasan ining mga pamatanon nga masami nga naga-intra sa mga street gangs o kon mga grupo-grupo. Kay way gini sang kayuhan nga madulot sa inyo sining kabuhi. Sa inyo sining personal or personalidad or whatsoever sa aton sining mga kabubuhay kamo sang ginansyahon sinadiri. Ang makaginansya lamang sinadiri sa inyo mga funeral homes. No? Kay pananglitan iyang madisgrasya kamo, maigo kabi sa imo sini iyang tapado kung tapado bing igo mo. For example, pabuyanay kamo da bato na igo ikaw iya sa ulo, rustang kugo, ti tapado igo mo, patay ka. Tiyang makaginansya sinadya funeral homes. No? Kung hindi ka man mapatay dayon, ti income sang pharmacy. Maka-income man sa imo ang hospital. Ti pero sa imo sining ginikanan, huol kag problema lang gid. Sa aton sining mga kabumbo. Hindi pa ulihang tanan. Amo gani isambal ni police captain or ni police captain or ni police major rather, police major Sangrines nga may mga paglaom pa ni sila nga magbag-o kagang Iloilo City Police Office may mga programa man dira just like sang Project Bong sadto nang himo nga batang pandilya
Kag sa mga nauna bala nga mga henerasyon nga mga kilala nyo malang ining mga hinurusgan nga mga pamatanon, no? Giyahi nyo man sa insakto sining pag-usoy sa dalan, no? Humalin iya sa adolescence pakadto sa adulthood. Hindi nga kamo na mismo iya ang mas kuntani may eksperyensya kag nahibaluan kung anong mga kalainan nga matugas ang pag-intra iya sa mga grupo-grupo nga sa mga street gangs, kamo na kuntani ni painsindi sa mga nagasunod sa inyong henerasyon nga ti waay gid kamo sang ginansyahon, problema gid lamang ang inyo sini nga anihon, pananglitan nga magsulod kamo sa kasubong sina iya mga grupo-grupo. Why man ina sang may ibulig sa barangay, sa sosyudad, hindi man ina kabakal bugas. Ti ko nangita kamuguro sang iban sini nga pamaagi nga dira ninyo ibubuong pagka hinurusgan ninyo, ti mas maayo pagkagpaslamatan paguro hindi lamang sa inyo sini ang ginikanan, kundi pati na sa inyo sini ang mga kasilingan. Isa man sa dako sini iya nga mambal naton mayara sang obligasyon dire kag total lapit na lang ang sangguniang kabataan elections, ang mga nagapapili sa pagka SK chairperson, SK kagawad, no? Sa aton sini makabumbo nga sarang iya nga makabulig man sa pagpaintindi kag paghatag kag pagiya sa mga masami minor de edad nga amo iya ang daw kasubong nga nagakaganyat sa pagsulod sa mga gang, street gangs, grupo-grupo, so on and so forth. Kung gintutukan nyo ng gang-gang, kung gintutukan nyo gurong geometry, Bumbokris, no? High school, ano pagid? Statistics, biology. Kilala nyo nga ni Sunag, klapak-ad ang buhok yes talinga sang paminsan kung anong isabat ya pagkakita ya sang equation. Hindi bala may formula ba na bumbo. Mayo lang gani. Mayo lang Bumbo Chris. Kay ang tupad ya sa wala kag sa tuo, dagko ang agi. Di kunti survive. 2-0 to sa nakaligan sa takna siniga las dos. Sanway na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isimamot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 8 to 14, 2023. Ang Technocrats Band ang nagapangagda sa inyo nga magdayon sa Plazuela de Iloilo sa ining nga weekend. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyo pagkaon, they will entertain you with their great selection of old songs sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa October 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki
sa Plazuela de Iloilo sa Oktubre 15, Domingo. Imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Bas! Paradyo! Bombo!
Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program, maulanon nga hapon but beautiful Wednesday sa gihapon, the 11th of October 2023. Kumusta ka mo dira? Hindi nagay pa ulan, hindi nagay sulay-sulay. Nabala no kung kaisa dumakot off guard ka makiti kung pagkaaga abi, for example sang aga tama ka init-init sa aton panahon, and then sa hapon paglakat mo way ka nadala payong kasi mo daw ka safe man, and nagulpi lang sa'yo nga nag-ulan o kailan ang mga tulutalithi pero ina kung babundakan ka gid no. So let us be safe, pisan-pisan lang magbitbit sang aton nga payong. Anyway, good afternoon gid sa liwat sa inyo dira mga kabombo. Ari na naman kita para nga magpangalagad sa inyo. We're going to bring you beautiful stories ang gina-share diri sa aton nga mga letter senders. But first, let's check ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Christmas countdown, mga kabombo. It's 75 days to go before Christmas. Kadali na lang gid, kag kadasigman ang lakat sang aton nga mga inadlaw. Soon, subong 75. Kibot lang ta, no? 25 days to go before Christmas na. Do not be confused. Today, as of today, it's 75 days to go before Christmas. And dari na aton nga ambahanan sa inyo. This is from Janiel and Dave Alvarado. Sa akong nga pag-abi-abi sa inyo sa pag-upnay naton sa sining nga hapon. Again, this is Tita Regine, and dari itong area ato ng bahanon from the Bombo Music Festival, Vows. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning.
until the end. I will say I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Vows para sa inyo, that's from Janiel and Dave Alvarado. Ginapasalamatan ko ang mga tigiyas ng 3 letters na na-receive ko this afternoon, handwritten, gin-mail diri sa aton. Hindi ko man malawag ang ngalan, okay? Kasi mga real names ang ara sa sagwa. So, basi ang code name ara sa sulod. Kay tiway ko pa mabuksan. But anyway, salamat gid. And kamo man dira pwede gid nga makapadala sa inyong mga istorya, either mail ninyo or i-email ninyo. I-email mas madasig gid ya. So kung mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung insulat ipadala, email sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, welcome everyone. Good afternoon sa liwat. This is Tita Regine. Maumpisa na ako basa sang aton nga unang sulat sa sining nga hapon, ginpadala ni Lola J. sang San Juan. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo, subong man sa katapos ng Bombo Radyo. Hinday ako man, may kasaysayan nga hindi ko kid malipatan. Tubtubuhi ako sining magamo nga kalibutan. Suguran ko ining akon kasaysayan. Ang akon bata, pulo kabilog. Tani siyam lang sila. Ugaling, nakapiran ako, lunsay lalaki. Nasundan pa sang babae, kundi pulo sila. May 25, 1977, isa sinakaadlaw, nagpauli siya nga masakit ang dughan, ang bana ko. Insigida, nagtumar siya bulong. Nadula man na to. Mga isa kasi man na nagligad, nagsakit naman. Pero sang aga, naglakat naman siya. Pagkagabi, tapos namon panyapon, nagtulog na kami. Mga alas 12 sang gabi, nagdamgo ako nga may nagapanawag sa akon. Ni, buligi ako. Akon ginkapkap ang akon bana, wala na siya. Nagwa ako. Nakita ko siya, nagatungtong ang iya kamot sa may aparador. Akon siya ginkapkap. Sus, ang iya balhas, daw mais kadalag ko, kag mayami. Dayon nagtawag ako sa amon kaingod, kay may salakyan. Nagsakay kami padulong sa hospital, gilayon, ginpahigda siya. Paghigda, nagsugod siya inubo. Pagdupla niya, may samay na dugo. Gilayon ginlantaw ang iyang ihi kag dugo, kag gin-x-ray siya. Pagwas ang result, dito nahibaluan, ngang iya korazon nalukpan sang patay nga dugo. Ginadmit siya, gintakdan siya dextrose kag oxygen. Sang 5 na siya kaadlaw, ang 2 ka bata nagbantay sa iya. Nagpauli ako kay may titi sa akon. Sang gabi na, mga alas 12, nagalain na siya. Tingala ko, Inday,
nga ginasubol niya ako mapauli kay amo na sadto ang matabo sa iya. Napatay siya. Gusto sang duha ka bata sa amo nga oras mapauli kay ila ako pabalon. Ginpunggan sila sang sikyo. Sa aga na lang sila malakat. Kundi naagahan sila. Wala sila na diretso sa amon balay. Sa balay sang ilang atiyo. Gintawag ako sang akon magulang kag magsiling. Ne, ipangako sa akon nga hindi ka magpahinali. 4 niya ka beses nga ginsulit ini. Nag-oo na lang ako. Siling niya, ni, si banahon mo, patay na. Amo to pagpakita sang duha ka bata sa akon nga nagahibi. Kundi naghinibi na kami tanan, ang amon mga kaingod nagbulugtaw kag namangkot ko na no ato. Akon sila ginsugiran. 8:00, nagkadto kami sa hospital, upod ang akon kumare nga nagaobra sa City Hall, nangako siya nga kahibalo sang tanan. Ginkuha ang bangkay sang bana ko kay dalon sa punerarya. Ginhulat lang namon siya nga idulong sa amon balay. 3 ka adlaw kag nagabot ang bangkay. 15 days ang imbalsamasyon. Domingo nga adlaw, isa na siya ka semana, madamo nga tawo, mga amigo kag kaupod niya sa bulante ang ara. Natabuan, pagsampot nila, naga-suso ang kapid kag kinagot sa idalom sang bangkay sang ila amay. Tanan nga tawo makakita, nagatulo ang luha tungod sa kaluoy sa ila. Temprano pa nailo sa amay. May 25, 1978. Pagka June 1, 1978, napatay ang amay. Sang madali na lang siya ilubong, ginahalin siya sa chapel, tungod basing maguba ang amon nga balay. Kapin pa, gutok sila sa kadamo nga tawo. Domingo nga adlaw, natalana na ang lubong. 2:00 sang hapon, madamo nga tawo nagkumpanyar sa sobra kalisod, nalipong ako. Ila ako gintustos kag kuyaban. Sang maumpawan ako, malapit na kami sa simbahan. Nagamisa ang pari. Halos ako masinggit, apang naghahatag ako sang huya. Bisan anhon ko kahibi, wala sang luha nga nagagwa. Naubos sa kada oras, nagahibi ako. Sang sapatyo na kami, hinali lang, nag-uy-uy ako. Maayo lang, ginsalo ako sang amigo sang bana ko. Inagbayan ako padulong sa salakyan. Sang gabi na, iniisip-isip ko ang nabilin nga kwarta, kay ang tuyo ko, ikapital ko, para may kuwaan lang kami matag-adlaw nga pagkaon. Ano naman kadimalas, pagkaaga, nakita ko ang akon isa kakapid, nagasuka pang libang. Dayon ko ginkugos, kag pukawon ang akon nga subang. Gindala namon sa hospital. Pagabot namon, sinugata kami sang nurse nga wala bakante ang kwarto, kag wala doktor. Kung gusto niyo hambal niya, makuha na lang kamo sang doktor sagwa. Bitbiton ko na tani nga akon anak, dalon sa iban nga hospital. Ugaling, nakita ko ang bata, nagalapsi, kag nagaluya. Nagsiling ako, nasiling ko si Dr. Amuni. Gilayon, gintawgan si doktor, kag nag-abot siya. Nagsiling ang nurse, na 30 pesos ang adlaw. Naghando ako. Ang iya kwarto, 20 pesos ang adlaw. Gintakdan dayon ang akon bata sang dextrose kag injection. Halos adlaw-adlaw, nagahibi ako sa akon nga problema. Pero akon lang ang ginapangamuyo, nga tagaan lang niya sang kabakod, tanan nga problema nga nagaabot sa akon. Mga isa ka semana kami sang mag-ayos siya. Ginpamangkot ko ang doktor kung pwede na kami kapauli. Oo, sabat niya. Akon lang siya resetahan. Imo inibaklon para madasig nga manumbalik ang iyang akusog. Pagkaaga, ginpasuma ko ang amon nga bill, bale, 1,200 pesos tanan.
Wala ako anay mangita sang obra kung hindi pa siya mabasko. Isa ka bes, nagkitaay kami sang amiga ko, naka-mention ako kung may kilala siya nga nagapangita at sang kabulig. Kung gusto mo, malibod ka sang kalanunon, hambal niya. Gindala niya ako sa Tagiya, kag nabaton ako. Pagkaaga, naglakat na ako. Sang mahatag na sa akon, dayon ko libod. Sa kaluoy sang Diyos, nakabenta na ako. Alas 9, nagpauli ako. Dayon nila kuha sang baligya ko. Way ko sila ginsaway, ang amok akon ng mga kabataan. Tungod sa lingko, basi ginagutom sila. Antes ako naglakat, akon sila ginbinlan sang kwarta para ibakal sang bugas. Bisan linugaw lang, may unod ang ilang atyan. Inday nagalibod lang ako, nagabatsyag ako sang gutom. Makaon lang ako, isa kabilog, kag mag-inom sang tubig, hasta na sa gabi. Dako gid ang pagniwang ko. Sa dalayon nga amusad to, isa ka adlaw, makuha na ako sa akon nga baligya. Hindi na ako pagtagaan, kay kuno, dako na ang resto ko. Nagpauli na lang ako, nga nagatulo ang luha, kag maluya ang lawas. Pagkagabi, akon gintipon ang akon mga anak, kag akon sila ginhambal, nga ibaligya ang amon balay. Oo ma, sige ibaligya, kuna muna ang makapaayo sa aton. Pero antes ko ibaligya, nangita ako sang amon halinan. Nagkadto ako sa akon magulang, gintudlo niya sa idalong balay. Ginlantaw ko, pagkakita ko, nagsulod sa pensar ko, hinalinan sang baboy. Kung sa aton pa, tangkal. Sige lang, basta may istaran lang kami sang akon mga anak. 3 ka adlaw, akon ginlimpyuhan. Pagkaaga, naghalin kami. Sa 2 ka bulan na kami, nagmasakit ang 3 ko ka bata. Ang kapid kag kinagot. Dako naman ang kasubo ko, tungod wala na ako kwarta. Gani, ginpangamuyo ko na lang nga buligan niya ako kung ano ang himuon ko. Napensaran ko, ibaligya ang amon kontador. Sa kaluoy sang Diyos, nabakal. Tagadiriman sa amon lugar. Amuyad to ang gingasto ko para lang may ibakal ako sang bulong. Bisan anhon ko kapatumar sang bulong, way gid nagabahal. Nagahibi na lang ako. Isa ka bes, may nasugata ako, isa ka tigulang, nagpasimpalad ako, nga mamangkot. Ini nga tigulang inday, hindi ko kilala. Hambal niya, ano kung tani, may ihambal ka? Siling ko, oo nay. Ano kung tani? Ano ang maayo ibulong sa hilanat nga wala nagaayo, bisan anhon ko? Siling niya, madugay na ang hilanat nila. Siling ko, oo nay, pero wala nagaayo, nagabalik. Basi tipdas ina, tilawi pa imna sila tuba, kag pakanon sang itlog, hindi nakaagi sang kalayo. Pagkabuka mo, ipainom mo dayon. Pagkaaga, makita mo ang ilalawas, madamo nga mga pula, kag permi mo sila sibinan, sang linaga nga bugnay. 2 ka simana, kag maligo sila bugnay man gihapon. Kung nakapaligo na sila, andaman mo gid sila nga mabughat, kay amo ina ang delikado. Salamat gid sa imo pagtudlo, hambal ko. Inday pag inom nila sang tuba kag itlog, matuod. Pagkaaga, nagpulula ang ilalawas. Kagang tudlo sang tigulang, akon ginsunod. Nagpasalamat ako sa Ginoo, nga ginpaagi niya lang sa tigulang, nga ginpaayo niya ang akon mga anak. Nangita naman ako obra, salamat naman kay nakakita ako. Isa ka pamilya, 5 ang bata, 2 sila nga mag-asawa, 7 sila tanan. Kada laba ko, 200 pesos. Mga 2 ka bulan ang laba ko.
Ano naman kadimala Inday? Naghalin sila sa Bacolod. Nabalo ako Inday, 34 ang edad ko. Madamo ang nagkagusto sa akon. Isa diri ang amigo sang bana ko. Hindi siya isa ka driver or ini siya isa ka driver de pasahero. Soltero. Ang iya edad 25. Samtang ako tigulang na kag madamo pa bata. Isa ka adlaw, nagkadto siya sa amon balay kay kuno mapalaba. Pagkaaga, iya gindulong ang iya nga lago. Akon ginbaton, tungod wala man ako obra. Ang mga anak ko nagaantos sa pagbulig sa akon. Ang kapid ko nagabaligya sang tubig sa super para ihugas sa nagabaligya sang isda. Ang ikaapat, babae, nagabaligya plastic para sudlan sa mga tawo sang ila pinamakal. Pagpauli nila, may bugas kag sudan na sila nga dala. May kwarta pa sila nga ginahatag sa akon. Naluoy gid ako sa akon mga anak. Bata pa sila kag magpangabudlay. Inday, nagbalik ining CR nga driver, may dala siya bugas kag sudan. Sa dalayon niya nga ginahimo, nakabati ako sang kutso-kutso nga nagbakal si Arasang nayon, dala pulo kabilog nga idik. Pagkabati ko, naghibi ako, naglain gid ang buot ko, kag nahuya. Pagkadto liwat ni Ara sa akon, ginpamangkot ko siya, ano ang tuyo mo? Mga sawa ka sa akon? Oo, sabat niya, malain bala? Siling ko, wala ka mahuya sa mga tao, nagbakal ka na yun, dala pulo ka idik. Siling niya, mga ang mahuya ako, sincero ang tuyo ko. Nga sila masagod sa inyo? Ako man? Ang iyang ginpanghambal, wala gid ako gapati. Gani, akon siya gintilawan, paagi sa paglakat ko sa Manila. Primero ko nga lakat, 6 ka bulan, ikaduha 5 ka bulan. Sige ang amon sulatay. May naluyag sa akon, isa ka lalaki, bulag sa iya asawa. Gusto niya, maupod kami, kay iya lang padalaan ang akon nga mga anak sa Iloilo. Wala ako nagpatunto, tungod sa kay R na bilin sa ang akon mga anak. Nagpauli ako, pero antes ako nagpauli, nagkitaay kami ni B, ining lalaki sa Manila. Ginbakla niya ako biscuits kag underwear, 2 ka dosena. Nini, siling niya. Ang akon ginhatag sa imo, hindi mo gid ako malipatan. Tungod kada sulob mo, madumduman mo ako. Sa barko na ako, nanumpa ako, nga batunon ko si R, tungod nakapasal siya sa akon pagtilaw. So nagupod kami bilang mag-asawa, nagdala ako sa amon subang, nagabusong ako sadto, 5 ka bulan. Nag-away kami, tungod kun iya mabasahan ang karton nga nakasulat from B to Nene, nagainit ang ulo niya. Wala sang adlaw nga wala kami nagabais. Ano pa? Ginpahaboy sang amon barangay kapitan ang amo nga karton kagintingwaan niya nga makasal kami sa pari. Basi pa man lang, mauntat ang iya pamatasan. Inday, nagsobra pa gani. Kay kung maabtan niya ako nga wala sa balay, pag abot niya sa gabi, away na naman, kag manakit. Iya ko siya hambalan, nasiling ko wala gid ako makatilaw sang sakit o pitik sa bana ko nga una. Isa ka adlaw, nag-away kami, nagbato ako sa iya ako gintiklod, kag nakausdang ako. Pagkaaga, nahulugan ako. Madamo nga dugo ang nagwa sa akon. Basa na ako sang dugo. Naglain ang akon pamatsyag. Nagalibot ang balay. Dumabugto ang ginhawa ko. Nagtugon-tugon na ako sa subang ko, nga kung ano gid man ang matabo sa akon, siling ko hindi mo pagpabayaan ang mga manghod mo. Nagahibi siya. Nagkuha siya sang iwag ko sa hawak ko,
kaginhigtan todo. Amuyad to Inday, nag-ayo-ayo ang ako niya pamatsyag. Abi ko mapatay na ako. Ginbuka ang bilog nga dugo, nakita ang bata, daw tiki kadako. Babae. Dayon, ginsulod sa garapon, upod ang alcohol, kagindubong. Dugay-dugay, nag-abot si R, kag maghibi. Sa pensar ko, nga naghibi ka? Hindi mo bala bata ang ginadala ko? Pagkaaga, nagpa-doktor ako. Gusto sang doktor raspahan ako. Apang sunod sa istorya sang subang sa doktor, wala na raspa. Iya lang ginresitahan sang padugang dugo. Sobra-sobra na siya kaimon Inday. Imbes ako ang maimon, kay soltero siya, nagbaliskad. Domingo nga adlaw, wala siya biyahe, ginsugo niya ako sa super. Way ako kahibalo, ginatayman niya gali ako. Pagpauli ko, dayo niya ako ginsinggitan. Nga nagpauli ka pa. Taniway ka na lang nagpauli, didto ka na lang sa imo kabit. Dayon ko hibi. Ginsugo niya ang kapid, nga ihaboy ang akon pinamakal. Ang mga bata, wala nang pati sa iya. Nagsinggit siya todo, nga ihaboy na. Nagsala ang kapid, dayo nila gindala sa idalom, kaginhaboy sa idalom balay. Paglakat niya, dayon ko puluton ang pinahaboy niya. Nagatakop ako bugas, nga nagahibi. Amo to, ang ginpanyaga namon. Waay man ako nagapabaya sa iya. Ang tanan ginahimo ko, malipay lang siya sa luyo ko. Halin sa pagpaligo, akong ginasaguban. Oh, grabe. Kung pamahaw, ara naman sa lamesa. Kung hubog siya, akong ginasibinan, kag islan sang bayo nga pangtulog. Inday, ano pagid ang kulang ko? Tungod sa kabalaslan ko sa iya, tanan-tanan ginabuhat ko. Hasta nakabata ako sang amon ikaduha, lalaki. Ang ikatatlo, lalaki pagid. Nagaedad sadto siyam katuig ang subang, ang ikaduha lalaki man, ang mga babae nahulog tanan. Nagmasakit siya. Akon siya gindala sa doktor. Ang advice ng doktor nga hindi siya pagtagaan sang problema o magugtas, kagang estaran dapat mabugnaw nga lugar. Gindala ko siya sa ila lugar, sa balay nila. Ako iya, nagapauli sa akon mga anak. Ang akon baligya, chicharon, baklon ko sinako, kag putson sang plastik, kag bugkuson. Tapos, pasanon ko, kag dalon sa City High. Dala ang sinamakan. Alas 5 sang hapon, nagapauli na ako. May ara nga adlaw nga maubos, may ara man to nga sa sako ang nabilin. Kung madamo pabilin, ginalibot ko papasan ang sako. Kung magpauli ako sa hapon, mabakal pa ako sang sudan niya kagatas. Isa ka adlaw, temprano pa naurot ang baligya ko. Dayon ko bakal sang para sa iya. Pagabot ko, naabtan ko, nagasugilanon sila ni nanay niya. Akon ginbutang sa lamesa ang akon dala. Pagkakita niya sa akon, dayon niya hibi. Akon siya ginpalapitan, kag pahiran ang luha sang palda ko. Hindi bala hambal ko, naghambal ang doktor, hindi ka pang pangalisod, kay malain nina sa imo. Iya pagani gintuduhan, hasta nga naguluwa ang dugo sa bakba kag ilong niya. Akon gipamangkot si nanay kung ano ang istorya sa iya. Siling niya, wala niya. Nagsinling man lang siya. Ako nagpati lang siya sa imo. Wala siya magmasakit. Ni, hambal niya. Dala ako sa hospital. Tungod kay wala lalaki, gintawag ko si tatay niya. Pagabot namon, madamo ang nagatabang sa iya. Kag, nabugtuan siya ginhawa. Mga isa kasi man ang iya nga embalsamasyon, kagin palubong namon dayon. Inday Regine, nagbalik naman ako sa uno.
Kung ano naman nga mga kabudlayan ang i-share sa aton, panambalikan natin ini ang istorya diri ni Lola J. Sa San Juan, mga kabombo ang aton nga oras, 37 minutes after 2 o'clock, magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa Balik kita diri sa kahapon lamang program, tapos na natin ng sulat ni Lola J. sa San Juan. So Inday, nagbalik naman ako sa uno. Nagapanangkong, bisan madamol, ginaagwanta ko lang, para lang nga makakwarta. Akon ginadala sa super, bugkuson kag ibaligya. Inday Regine, nakapoy na gid ako. Tubtub na lang diri, madamo gid nga salamat sa pagbasa mo sang malawig ko nga sulat. Inday, ang akon mga anak, lunsay may pangabuhi na karon, nagaisahano na lang ako. Ulaton ko ang mahambal mo. Inday, saling sang iban, maayo kuno damo bata, kay kung tigulang ka na, madamo mahatag sa imo. Wala ako nagapati, tungod sa subong, maayo man madumduman kanila, kung hindi gani, luha ang nagaagay sa mata. Ang tagpadala, tawagan lang ako kay Lola J. sa San Juan. Lola J, first time mo nga mag-join diri sa KLP. Salamat, Gid. I hope this won't be the last time. Tuman-man ka intense, no? Ang mga nagkalatabo sa imo kabuhi. Kaduha, ikaw nga nabalo. Pulo, kabilog ang imo kabataan. Naluyag sa imo, ang amigos ang imo nga bana. 34 ikaw, siya 25, soltero. Tudid man, no, hindi mo gidlubos nga makilala ang isa ka tawo not unless nga mag-updanay kamo sa pagpangabuhi. And there you found out, tama gali siya kasiloso. Kung kaisa wala na sa lugar. Kaya correct man, no, supposedly ikaw ang manginsilosa kay ti. Ikaw ang mas may edad sa iya. Tapos ikaw, pulo na imo kabataan, sangin pangasawa niya ikaw, tapos siya soltero pa. Pero ti hindi mo gid na mahimo nga basihan, no? Ang sitwasyon ni ina sa inyong pagpangabuhi. Though, nag-question lang ako, why did you say, nga kung ba damo ikaw bata, supposedly damo ang makadumdum sa imo, wala mo na ang aton nga notion, hindi bala? Sa first husband mo, you had 10 kids. Sa imo nga second husband, do may 3 ka mo ka mga kabataan, am I correct? So, 13 ka mga kabataan, ni isa, daw wala gid sang may naghambal sa imo nga abinanay diri ka na lang sa akon upod na lang kita magpangabuhi. Ano how ara sila sa mga malayo gid nga mga lugar or tama man kapigado ang ilang pagpangabuhi. Siguro no, sometimes
makahatag-hatag man sila, pero basi kung ginapanumdum nila, no, nga ti unahon ang ilang nga pamilya, unahon ang ilang panimalay, unahon ang ilang nga mga kabataan. Pero ako gapati ako, no, nga sa 13 sila, may ara isa duwagid na da, nga makaulikid gid sa imo. Basi lang man, no, nga along the way, basi may mga nalainan sila sa buot sa imo, nga wala ka lang kahibalo, or may mga ara sila, no, sa mga issues nga basi kung wala nang nilagin raise sa imo, wala ninyo maistoryahan. That is why nga kung may ara gid man, no, nga nakadawa-dawa nga daw hindi kanila halos nga madumduman. And how come nga ti ikaw na lang yung isa subong ang nagapangabuhi. But anyway, let's hope nga ang mga kabataan mo nagapamati sa karon, and kabay nga matandog man sila, no, sang imo nga gin-share diri sa aton. And kabay nga madumduman kagid nila ang tanan nga maging panghimo mo para sa ila, kabay nga amo na ang magpangibabaw sa ila nga tagipusoon kag matabunan whatever it is nga mga nangin issues or whatever it is nga mga conflicts nga wala na istoryahan, basta bila kung may ara mga kabataan mo nagsunggod sa imo nga ang nagpamana kapaliwat nga amo ni ang mga nagkakalatabo, no. Even if madugay-dugay na ito nga natabo, pero basi bala, no, nga ara pa sa ila because wala na pagwa, wala na istoryahan sa lamesa. But anyway, for as long as you are there sa gihapon, magapabilin, no, nga ikaw ang ilang nga iloy, and for as long as you continue giving them the love nga kaya mo pa nga ihatag sa ila, sigurado gid ako, no, they will remember all the good things nga ginhimo mo para sa ila. And maybe for a while, no, kung hindi man sila tanan-tanan makaulikid sa imo as of this time, pangamuyuan, no, nga one of these days ang kadaman sa ila makadumdum gid sa imo, but nagikan sa imo nga bahin, pwede gid na iyan, no, that you continue loving them even though hindi sa material nga bagay. And also, count all the blessings that you have sa imo nga pagpangabuhi sa subong, and kakasa ang tanan nga mga kabugat nga ara sa imo nga dughan, and start talking sa imo nga mga kabataan. Kung magkadto sila sa imo or ikaw man magkadto sa ila, give them love that you have in your heart. Ipabatsyag lang nga palangga mo sila. Amat-amat, no, things will just change for the better. Salamat gid sa imo Lolo J, sa imo nga Lola J, sa imo gin-share sa amon sa sininga hapon. Oras ta, it is now 2:45. We still have another story nga iga-share sa inyo from Nong Muning naman sa aton nga pagpanubalik diri sa kahapon lamang program. Kaupod ninyo si Tita Regine. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization.
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 tubtub 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maay. Kita diri sa KLP, kag-ari naman ang sulat ni Nong Muning. Dearest Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo kung sa tanan nga mga KLP lovers sa imo programa ang kahapon naman. Kita ini nga ako ng storya, parte ini sa akong inagihan. Sadtong ako nagapangalagad pa sa aton gobyerno. Diri ko suguran ang akon nga pagsaysay. Sa tuig 1969, sa magpauli kami upod sa akon mga ginikanan sa barangay nga akon nga natawhan, ginkadtuan ako sa akon nga tiyo, utod ni tatay, nga magabulos ako sa iya bilang barrio councilman, kaginbaton ko man kay sadto pwede ikaw ma-appoint sang barangay kapitan. Sadto gali ang tawag Teniente del Barrio. Oo gali tita, ginhingagaw ko gid ini padala ang akon nga istorya kay madali nagidlang ang barangay elections. Oo no. Kag kun mayara nga manugpapili sa barangay kagawad, labi na gid ang barangay kapitan, mangingiya, sulundan, kung ano ang ako nahimo, sang ako pa ang kapitan. Pwede gid nila inisundon, kinaagyan ko na ini, kag epektibo gid. Yari na ang akon inagihan. Tita Regine, sang una, ang mga barangay officials wala gid sang honoraria. Kung magkadto kami sa banwa, kuot ka sa imo bulsa. Voluntaryo gid ang pagserbisyo sa barangay. Wala pinatsanay, wala binaklanay balota. Kung maayo ikaw sa mga tao, magadaog ka. Wala damo nga kampanyahanay. Tita Regine, napilian ako nga barangay kapitan sa tuig 1982 hasta 1989. Kag ako, nagserbisyo sa barangay sugod 1969 hasta 2010. Kagawad, halin 1969 to 1982, kapitan, halin 1982 to 1989, kag sekretaryo, tubtob 2010. Sa pagpadayon ko, sang ako pa ang barangay kapitan sa amon nga barangay, diri sa amon nga banwa, kag Tita Reg, sa kada bulan may monthly meeting kami sa banwa. Upod ang amon nga mayor sa amon nga banwa, kag ako napilian nga treasurero sang ABC, ang asosasyon sa mga barangays. Kagabi mo tita, ako ang pinakadamo nga proyekto sa amon barangay. Ang may pinakamadamo nga proyekto sa amon barangay. Kag isa sa ito kabes, nagmeeting kami nga mga kapitanes upod ang amon nga municipal mayor. Nagreklamo ang iban nga mga kapitanes. Siling nila Tita Reg, ano man mayor nga, halo sikap muning lang ang ginatagan mo project how? Sabat naman ni Mayor sa ila. Hindi bala, ginapahibalo ko sa inyo nga kung may magkadto dira sa inyo nga mga ahensya sang gobyerno, di parahon nyo. Mabasol bala ako ninyo. Abi ninyo, sugiran ta kamo, parte kay muning. Kung magkadto sa iya barangay ang mga tao sang DA, DSWD, BFAR, DPWH, kagiban pa, abi ninyo kung anong ginapakaon ni muning sa ila, Lokon, Alimango, Pasayan, Alimusan. Ote, diin ka mo. Karon basulo ninyo ako. Siling ni Mayor. Ti kundi nagipos na lang sila, kay matuod gid man. Kay ini sila ginalantaw kung ano ang kakabagay nga proyekto para sa amo nga barangay. Nagalantaw sila. So Tita Regine, ang pag-abibar ko sa ila, wala gid sang kapin kagulang. Kaglaban-laban,
nga ako ang ila unahon nga irekomendar sa ila opisina. Haba, kag kung maayo ka sa ila, hindi ka ginila malipatan. Kag abi mo tita, kung ka isa, may take home pa sila. Gali. Sa pagpadayon ko, sa tuig 2000, nagparehestro ako sang amon asosasyon dira sa Dole, kay kinahanglan gid para sa amon project sa pangisda diri sa amon nga barangay. Kag nagpasa ako sa amon mga papeles, mga opisyales, kag akon mga miyembro, kay ako ang ila presidente sa nasambit nga association. Kay Biyernes sa tunga adlaw, hapon na ako, wala dira ang magapirma sa approval sang amon mga papeles, kag ang iyang sekretarya lang ang yara sa iyang lamesa. Siling sa iyang sekretarya, "Sir, ibilin lang dira sa iyang lamesa kay checkyaron niya pa ina." Kag sang pagkaaga tita, nagring ang cellphone ko. Kag ang number, hindi ko gid kilala. Kag ginsabat ko, babae ang nagasabat. Siling ko sa kaugalingon ko, "May man ako ka-text me?" Pero siya ang nagpakilala. Siling niya, "Nong, nadumduman mo pa ako? Permi ako dira sa imo anay nung muning. Ang imo gali mga miyembro kulang, kay 18 lang sila. Husto ha 20, o kon masobra pa. I-text lang ang ilang ngalan kay idugang ko. Kadtuin na lang diri sa Lunes, kay para permahan mo na lang ini sa abogado." Tita, siguro kilala mo gid ini siya. Siya si Amoniho, hindi lang pagbasaha sa kahanginan. Okay, hindi ko familiar, sorry. Kag pagka-Lunes, kadtuan ko na dira sa Dole, sa ilang opisina. Pag-abot ko sa iya opisina, malayo pa lang, ginapaypay na niya ako. Saling niya, "Nong, papermahin na lang ina sa amon abogado." Abi mo tita, gindala pa niya ako sa opisina sang abogado. Kag pagkakita sang abogado nga upod gid kami ni ma'am, ginpermahan niya, kag ginbalik sa akon. Wala ko gani madumdumi kung may ginbayran ako sa abogado. Kay nag-una siya, kag nagapungko na sa iya lamesa, kag nag-istoryahanay kami nga duha. Kag siling ko sa iya, "Pamasyar ikaw sa balay, kay tinatultulan mo man ako." Kag pagkatapos ko, pasalamat, nagpauli na ako, nga dala ang akon mga papeles, tita. Maayo gid ka tama, kung madamo ikaw sa mga kilala, dira sa mga opisina sa gobyerno. May isa pa gid ako kakilala dira sa BFAR Region 6, taga diri man sa amon. Mataas ang iya posisyon. May seminar kami sadto dira sa kilalaman nga hotel dira sa Iloilo. 3 kami kaadlaw, kag 3 man kagabi. Sang last night na, may ballroom dancing kami. Ang mga participants, kami, Emma Farm C, Coast Guard, PNP, MAO, Judge, iban, mga bantay dagat. Kag nga iban sa amon, nagasinaot. Kami tana nagainom, upod ko ang taga Negros Occidental. Tag-isa pa lang kabotelya ang nainom namon, inagbayan ako sang taga BFAR. Siling niya, "Nong, may naahaw." Nakita niya nga wala na sulod ang amon nga beer. Ginpaypay niya ang boy sang hotel, kag magsiling, "Hatagan mo sila sang ilailim nun, ha? I-charge lang sa akon." Pero tita, 3 lang ang masarangan namon. Sang buot na kami maghalin, may nagginamo. Kuno kay sinong bagsang hukom ang MAO sang taga Norte nga banwa. Kag may isa pa gid ako kakilala nga nakakadto diri sa balay. Hindi lang pagbasaha ang iyang ngalan, ini ang iyang ngalan, sang dalaga pa. Karon, isa na siya ka-abogado sang DSWD. Kisa nagkita ay kami diri sa amon banwa, kay may kaso sang rape. Upod niya ang head sang DSWD diri sa amon banwa. Siling niya, "Nong, kung may problema ikaw, kadto ilang ako sa amon opisina." Tita Regine, kung ikaw isa nga napilian nga barangay kapitan, kinahanglan malapit ka gid sa ila. Sa mataas nga posisyon sang aton gobyerno. Kung may kinahanglan ikaw sa ila, hindi kagid maghuya-huya. Kay kung wala ka sang kaisog nga mangayo sang bulig,
wala gid ikaw sa madawat nga mga proyekto nga madala mo sa imo nga barangay. Kag kinahanglanon gid nga madamo kamo nga mga opisyales nga maghimo mga resolutions parte sa mga proyekto sang inyo barangay. Mabakas ikaw magpalapit sa tanan nga ahensya sang gobyerno kag sa mga pribado o kon mga NGOs. Tita Red, sa tuig 2016, nakapermo ako sang MOA sa ngalan sang Amon Association kag sa Lions Club International sa kantidad nga 665K. Wow, US dollars. Kaya ang amon nga proyekto, Sustainable Livelihood Project. Tuod, 660. Dako ba? O galing, nauntat lang ini, kay nagpabulos ako, kay overage na gid ako, kay hasta lang sa 70 anyos ang pwede makakapot bilang presidente sang amon nga asosasyon. Kag sang pandemya, why na nila maasikaso ang among nga proyekto. Kay ang una nga nakuha nga kwarta, ginpamakal sa mga magagmay nga pump boat, kag mga gamit sa pangisda. Akong tani, sige gid ang suporta sang Lions Club International. Inina ang last ko nga proyekto halin sa NGO. Kag Tita Reg, hindi basta-basta ang mangin barangay kapitan, ikaw. Kay madamo gid nga problema ang imo maagom. Kay permi gid ako may ariglohon nga kay permi gid kamo may ariglohon nga nagareklamo sa inyo opisina. Kag ang kalabanan gid ang parte sa mga utang, mga away-away, sa mga kutsyo-kutsyo, pati gani pangin babae kag panglalaki. Away sa mga dulunan sang duta, labi na gid nga madamo ang nagapautang sa subong. Kung hindi mo matatapan ang tanan sa paghatag sa mga bulig financial ang mga tao, siling nila may pinilian ikaw nga kapitan. Kag may pamilya ikaw nga ginaapinan mo. Hambalon kagid nila, Tita Reg. Sang ako pa ang barangay kapitan, kung makasala ang anak ko, ginasakit ko ini sa atubang sa madamo nga tao. Kag asawa ko, kung makita niya nga sobra na ang akong pagdisiplina sa anak ko, nagakalipong ini. Oo, yara permi ang risgo kung ikaw ang barangay kapitan. Pareho sad tong ikaduha ko nga padala, sining akong istorya. Yan tong about sa akong best friend. Kunyara ikaw sa serbisyo, himuon mo man siguro ang ginhimo ko kung matuod-tuod gid nga nagapangalagad ikaw sa gobyerno. Tita labi na gid karon nga may honoraria ang mga barangay officials. Masami ikaw pangayuan sang bulig sang imo mga nasakupan. Kag kung hindi mo mabuligan sila tanan, hindi kanila pagbutuhon sa sining nga election. Sa itong una, bisan pa pamakaw sa mga electors, wala. Subong, kung wala ikaw kwarta, ay mapiyerde ka. Kaya na-immune na gid ang mga tao sa kwarta. Tita Reg, diri ko na lang natapusan ang ako na story party sa politika, ang tagpadala nung muning sang 4th District. May God bless us all. Seasoned politician ining aton nga letter sender, no? Kag salamat kid ha sa madamo nga mga ginpang share mo diri nga mga na-experiensyahan mo gid. So that's how it goes gali, ha? Kung magpadalagan ikaw bilang barangay kapitan, bilang barangay kagawad, lain sang una, lain man ang sa subong. But sa gihapon, no? Kadamo sa mga pwede nga mangin guide gid sang aton nga mga manog pa-elect dira nga mga barangay kapitan kag barangay kagawad sa aton nga mga barangays for as long as no importante dira bala ang sincerity to serve. So, nung muning, thank you so much gid. I'm sure kadamo sang imo nga mga legacies nga nabilin sa inyo nga barangay, madamo nga mga proyekto, no? I just hope nga na puslan kag na enjoy gid sang imo dira nga mga constituents. Salamat gid and may God bless you also. It is now 2 minutes after 2 or 3 o'clock, mga kabombro, o mga kabombo asta lang kitaan ay diri ha. Again, sa inyo nga mga istorya dira, pakipalabot na lang through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info
or sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine, magapanumbalik liwat kita, buwas para sa inyo. Thank you very much. Good afternoon and God bless.